Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Marso 11, tuig 2026. Inimolaga ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, mga pagsulundan sa Department of mga drum kag container. Istoryahan naton ini may kantanan man sa pila ka mga pamangkot, palamangkotanon sa aton sini nga mga kauturan nga mayara sang generator, mga kauturan naton iya nga mga mangunguma, mga kauturan naton sini banwa nga mga manong pangisda. Kay ano kuno alang-alang sini nila ya pasano ng ila sini nga mga generator, alang-alang sini nila pasano ng ila sini nga mga sakayan. Ginapanugutan sa gyapon pero mayara lang sa mga guidelines para nga ma-regulate sa husto. Sa pihak nga bahin, Provincial Board nagpasar sang resolusyon nga nagakomment sa kay Vice Mayor Love Baronda bilang bago nga iliher nga presidente sang National Movement for Young Legislators. Kung madumduman pa sa aton sini nga mga kabumbo, hindi man kid kuno of national concern hambal sang mga konsihal sang syudad sang Iloilo. That is why nga why naging panugutan adtong resolusyon ni Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog nga magpasar sang pagresolusyon sa pag-comment sa kay Councilor Love Baronda kon ang Provincial Board ginahatagan sang kabilinggan ining makabig kadalagan sang isa ka Ilonggo nga nationwide ang scope nga ang aton siniya nga mga legislators, ang aton siniya nga mga konsyal, hindi nila gusto pag i-comment daw. Insakto na kuno nga makambal sila. Congratulations Vice Mayor Labla Barunda. Sa dugang pa nga mga balita, plastar naman naton ang mga nagapanguna kag dalaguan sini nga mga balita nasyonal. Si President Bongbong Marcos ginpasiguro nga manginistable ang supply sa langis sang gobyerno sandigman sa sining fuel tax relief. Now, sa aton sinikinon niya mga kuturan, kung madumduman pa, may mga miyembro sang House of Representatives nga naghahatag sang emergency power plan. Nagduso sila sang ila sining mga hagna nga temporaryo sining nga isuspend or buhinan ang excise tax sa produktong petrolyo. Isa na dira mga kasimanwa nga nagkaduso man ang Lone District Representative sang syudad sang Iloilo, si Congresswoman Jam Barunda. Samtang sa iban pa nga mga balita kag impormasyon concern man sa gyapon dito sa Middle East, si President Bongbong Marcos nagpayag nga may ara na sa duwa ka mga chartered flights nga gintala na para iya sa pag-repatriate sa mga overseas Filipino workers dito iya sa may Middle East. O galing kay ti amo na bla sa aton sinima kuturan, just like sa nga na interview naton last time nga utod naton dito iya sa may Middle East, particularmente dito sa isa ka port nagatrabaho. O siling niya duway man niya sa nga kontrat simpugin nga kon mapuli o kon hindi, pero mas pilion namon nga magpabilin kaya rin amon siling nga trabaho. Kulbaan kami, hinali karon kung pumuli kami, ano ang amon sining nga trabaho, basi way gina kami sa nga dangtan, basi magutman amon sining pamilya. Kaglauman sini banwa nga magalawig pa ang kinagamo dito iya sa bahin sa Middle East
sa tunga man sang Amerika-Israel kontra Iran. Kay ang Iran diri mga biyan daw, why sila yagana nga mag-ceasefire sa kay President Donald Trump. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, istoryahan taman ang dugang sini nga mga epekto sa nga pagtaas sa nga produktong petrolyo. Nga ti ginpatigayo na o kunyara na kita sa ikadwa sini nga adlaw sa staggered nga oil price hike sa nga mga nagkalain man sini nga oil or gasoline station, mga oil companies. Muni madalagwar mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Si Presidente Bongbong Marcos mga biyan nagpasiguro nga ang pungsod mayara sang istabli or mag-angkon sang istabli sini nga oil supply. Wala sa payan nga padayon ang pagtaas ang tensyon dito iya sa Middle East. Suno pa diri sa kay presidente ang pungsod Pilipinas ang mayara sa nga nagakaigo nga fuel inventory kag additional shipments ang padulong na samtang ang gobyerno ginakonsiderar ang posible fuel tax relief mga biyan agod nga makapahagan-hagan sa impact sa nga padayon nga pagsaka sang produktong petrolyo. Ara subong sa New York mo si Presidenta Bongbong Marcos. Pasikitay ganis laton Bumbo Jumar sa isa sa mga farm Bumbo Jumar to. Ang bali President Bongbong Marcos, in terms of supply, we are in good shape, and not only do we have inventory in the Philippines, we also are waiting some supplies coming in that are in transit mga biyan. Sa karon ang presidente, sa aton sini nga mga kabumbo, gina-check kung ini ba lang mga incoming shipment sarang nga maka-pass through sa mga affected areas bangod man iya sa sining nasambitan karon nga konflikto. Ginatun-an pa sa karon kung bala sa aton sining nga mga kasimanwa makalusot sa mga danger zone. Sa aton sining karon nga mga kabumbo, ang possible disruption ara sa Strait of Hormuz, isa ka major global oil shipping route nga sa karon diri gina paagi ang supply sang langis nga ginaship sa nagkalain-lain sini nga pungsod. Lakip naman diri pungsod na Pilipinas. Ibangod nga hindi man mapaktan sini banwa ang presyo sang oil or petrolyo sa merkado. Nagaplano karon ang presidente nga i-certify niya as urgent ang proposed measure nga magahimo nga mag-suspend or mag-reduce sa excise tax on petroleum products on a certain condition. Sa bahin sa House of Representatives ang Committee Ways and Means ginaprobahan na ining unnumbered substitute bill consolidating 15 family or similar measures nga magagrant sa presidente sang nagakigo sini nga authority. Ginpahayag ni Committee Chair Ramiro Kimbo nga ang proposal tinutuyo sini nga i-amend ang Section 148 sang National Internal Revenue Code nga magapanugot sa temporaryo nga suspensyon kag pagpanubo sa fuel excise taxes sabat ini banwa sa sining padayon nga global oil price. Sa idalom sa nasambitan sining pagsulundan ang presidente sarang nga maka-exercise sang iya sini iya nga authority sa aton sini nga mga kasimanwa kung ang average presyo sang Dubai crude oil magalabot or magasobra sa $80 per barrel sa sulod sang isa or at least 1 month. Inisandig sa mean of Platts Singapore benchmark. O kung naman sa may makita naton kag mabatian naton sa pag-eksplikar sa mga tao regarding this matter, ining maps nga ginahambal sini nila. Ang suspension o kung ang pagbuhin ang sarang man iya nga maimplementar kunyara sa idalom sa state of emergency or calamity sa aton sini karon nga mga kasimanwa.
Kung pananglitan nga matuman ini, mapatigayon ini, ang tax relief sarang nga makalabot sa 6 ka bulan. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, pwede man ini nga or sakop man sining iban pa iya nga mga petroleum products nga fuel type. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, ang Congress nag-extend sang period pinagi sa joint resolution, although ang total duration sini hindi dapat maglapaw sa isa ka tuig. Sa idalom sang proposal mga biyan, ang authority to suspend or reduce sang tax magapabilin nga in effect until December 31, 2028. Sang damlag lang ang Malacanang, no, suno sa kay President BBM ang may tinutuyo nga mag-certify sa measure as urgent agud mapadasig ang pagpasar sining sa Kongreso, pananglitan nga maimplementar, no, ining lihok mga biyan temporaryo nga makabuhin sang napulo ka pisos nga per liter sang excise tax sa mga gasolina kag 6 ka pisos naman kada litro, no, sa diesel. Ginpaig ni Marcos nga ang gobyerno ang ginalantaw man ining mga alternative sources of petroleum agod nga mapasiguro nga establish ini ang supply. Ang ginapangita sini karon, no, nagapangita sa nagkalinain sini nga lugar, no, nagapanghimanwa or nagapang himulso to sa iban sini mga lugar, sa iban mga nasyon, sa aton sini mga kabombo, para nga dito kita makabakal sa oil para nga masigurado taman iyang additional fuel stocks. Ang global prices nagsaka kasunod man sa pag-init sa konflikto sa United States, Israel kag Iran. Nga amo man ang nagtugas ang pag-tayog man no, sa aton sini nga mga kasimanwa sang presyo sa produktong petrolyo. Ang mga oil firms batyagan naman kag nakitaan man sang tanan, naga-implementar sa karon sang staggered price increase sini iya nga semana. Sa aton sini nga mga kabumbo kag ginalantaw gani nga posible ang taas magapadulong or magalabot tubtob 24 pesos kada litro, nagadepende sa kompanya. Sa aton sini nga mga kauturan, bisan staggered man ini, pero at the end of the day, dako gid sining hulab, dako gid sini ang bukol, dako gid sini ang sarang iyang mabatyagan mo nga do literal man nga pilas, although pilas ini sa bulsa, pilas ini sa budget, sang aton sini nga mga kauturan. Ang iban gani subong sa aton sini nga mga kasimanwa, mas ginpili na lang iya nga mag-commute. Ang iban may mga alternatibo man sini nga ginagamit nga mga salakyan. Kung sadto anay 4 wheels, subong 2 wheels na lang. At least makakinot-kinot gawa sa gatong. Ang iban siniti nagasakay sa aton sini nga mga kasimanwa sa mga may ulo extra dira iya nga pundo nga sarang pa nga makabayad sang ila sini iya nga pamliti. Be it modernized jeepney, traditional jeepney, taxi o kung ano man sini iyang means of transportation para lamang iyang makapadayon sa trabaho. Para lamang sinibanwa nga kunara ka sa trabaho mo, present ka, may productivity ikaw, mangin productive ikaw. At the same time, sa aton sini mga kabumbo tinutuyo nga mahagan-hagan ang pagkonsumo sang produktong petrolyo. Sa aton sini nga mga kauturan, speaking sa inaway dito sa may Middle East ang Iran, why kuno iya sang plano nga mag-ceasefire talks with President Donald Trump. Nagapabilin ini sila sa aton sini nga mga kasimanwa nga daw nagahandom sang pagtimalos. Bangod man nga kung sa diin pinaulada naman ni sila sang bomba sa aton sini nga mga kabumbo. Ginapilit gid karon sang Iran nga wala ini sila iya nagapangita sang ceasefire kaupod sa kay President Donald Trump.
matapos no nga iya sini nga ginpasakaan pagid gindiga nya pagid kuno nung sara nga mahimo kuno sang United States of America sa Strait of Hormuz ang konflikto karon sa aton sini nga mga kauturan daw kasubong iya nga naglamon na sa Middle East no kag subong man nagtayog kagin do kasubong sang pato nga kinaptan sa liog kagin walak-walak sa bahin sang energy markets. Umpisa pa iya sadtong Pebrero 28, no? May kantanan sa sining US-Israeli strikes nga ginkamatay sang leader sang Iran nga si Ayatollah Ali Khamenei, no? Nga nag-trigger man sang kinagamo sa Tehran, no? Nga kung sa dienti promisa dire ang nasambitan sining iya nga mga sumulunon ni Al Khamenei nga ini silang hindi magpapierde sa aton sining nga mga kasimanwa tididto man iya manwa ipikto sini ti amo na matamis nga 24 pesos or sobra pa ang pagtaas ang produktong petrolyo. Bisan ano na kanamit taguro inang pagsaka sang presyo no hindi tagid na matulon engineer mo. Amakon mo na mga kotoran. Tipro ang bali President Donald Trump siya yun na kay bombardiyuhon ko pagid kamo. Ining bombardiyo nga inyo na batsyagan sang nagligad, why panagani sa kamalingking sa nga ibombardiho ko kung padayon kamo nga magpakatiga. Ati sige, pabarakay kamo na nga duwa. Ang iba niya nagainantos na. Why na kita sa may mahimo sini kunti pangamuyuan gid lang naton. Ang tagsa-tagsa ka mga paminsaron pang ino-ino kag espiritu sining mga leader sang Estados Unidos, Israel kag subong man Iran. Dugang nga mga balita kag impormasyon detalye sa mga nagapangunang balita lokal. Balikan ta sa padayon nga pagpalayag sang Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nga ginadumilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagalik. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 11 sa buwan ng Marso, taong 2026. At sa ating mga headlines, mahigit 100 tauhan ng pambansang pulisya nakadeploy na dyan sa Davao City para naman sa unang taong ginugunita yung naging pag-aresto
Kay former President Rodrigo Roa Duterte, ilang lugar meron ding aktibidad at prayer rally. Victims Council naman kampanting kukumpirmahin ng International Criminal Court ang kaso ng dating Pangulo. Samantala si Attorney Nicholas Kaufman naman pinabulaan ng nagbitiw na siya bilang lead counsel ng dating Pangulo. Ang Department of Transportation magsasabinal na raw ng kanilang fuel subsidy program para sa transport sector sa gitna ito ng matinding oil price hike. Sa international news naman, abangan mamaya ang Iran handa raw na buksan ang Strait of Hormuz sa mga bansang magpapalaya sa ambasador ng Israel at Amerika. Samantala, ang US military naman nawasak ang Iranian naval ships malapit sa may Strait of Hormuz. Sa ating balitang palakasan, Final 12 ng Gilas Pilipinas Women inilabas na at Miami Heat laban sa Washington Wizards naging kaabang-abang. Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tanawagan si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino na maging mapagmatsyag laban sa mga pagsubok na baluktutin ang hustisya kasabay ng unang anibersaryo ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayong araw huyan, 11 ng Marso, ginugunita. Sa kanyang naging mensahe, binigyang diin ng Vice Presidente na isang paalala ang extraordinary rendition o yung ayon sa kanila ay kidnapping na may tuturing ang ginawa sa dating Pangulo na hindi dapat daw gamiting sandata ang batas para sa politika o personal na interes. Aniya may tuturing na pag-atake sa katarungan at pagyurak sa karapatan ng isang individual ang nasabing hakbang. Narito ang naging bahagi ng mensahe ni Vice President Sara Duterte. Ngayong araw, ginugunita natin ang unang anibersaryo ng isang kaganapang sumubok sa ating demokrasya at sa mga prinsipyo ng due process at rule of law. Ang naganap na extraordinary rendition o kidnapping kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isang seryosong paalala na ang batas ay hindi dapat ginagamit bilang sandata para sa politika o personal na interes. Ang pagyurak sa karapatan ng isang individual sa pamamagitan ng mga irregular na proseso ay hindi lamang pag-atake sa katarungan, ito ay hamon sa ating pambansang Bagian ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Kaugnay nga nito, umaapila naman ang pangalawang Pangulo sa mga Pilipino na manatiling malaya, tapat at matatag sa institusyon at walang sino man anya ang dapat na pagkaitan ng proteksyon ng umiiral na batas. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ng pangalawang Pangulo, Sara Duterte. Ang anibersaryong ito ay isang panawagan para sa ating lahat na manatiling mapagmatyag. Kailangang manatiling malaya, tapat at matatag ang ating mga institusyon laban sa anumang pagsubok na baluktutin ang hustisya. Walang sino mang Pilipino ang dapat pagkakaitan ng proteksyon ng ating saligang batas. Sama-sama nating itaguyod ang isang Pilipinas kung saan ang batas ay kalasag ng katarungan at ang ating soberanya ay iginagalang ng lahat. Patuloy nating ipaglaban ang dangal ng ating bansa. Matatandaan nga mga kabombo na noong Marso 11, 2025 nang arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Ninoy Aquino International Airport dyan sa Terminal 3 pagkarating mula dun sa bahagi ng Hong Kong at yan ay sa bisa ng isinilbing warrant of arrest mula sa International Criminal Court dahil sa inaakusang crimes against humanity kaugnay ng mga pagpatay na nangyari sa ilalim ng drug war ng Duterte administration. Samantala, lagpas 100 tauhan naman ng Davao City Police ang ipapakalat ngayong linggo upang magbantay sa mga aktibidad. May kaugnayan po yan sa unang anibersaryo ng pagkakaaresto at pagkakapiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Isa sa mga pangunahing aktibidad ay ang nakatakdang misa para sa dating Pangulo na inaasahang dadaluhan ng kanyang mga taga-suporta. Base sa ulat ng lokal na kapulisan doon, nakahanda na ang seguridad sa paligid ng simbahan at mga pangunahing kalsada upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Ang deployment naman ng mahigit 100 kapulisan ay bahagi yan ng mas pinahigpit pang seguridad sa Davao City, lalo na't inaasahang dadagsa ang mga dumalo
mula sa iba't ibang lugar sa Mindanao. Matatanda ang inaresto nga ang dating Pangulo noong Marso ng nakalipas na taon sa bisayan ng arrest warrant mula sa International Criminal Court. May kaugnayan pa rin sa inakusang crimes against humanity laban sa kanya. Sa kasalukuyan, nakapiit ang dating Pangulo sa The Hague, Netherlands habang dinidinig ang kanyang kaso. Sa nakalipas na taon, naging sentro ng diskusyon sa bansa ang kanyang pagkakaaresto na nagdulot naman ng iba't ibang reaksyon mula sa mga taga-suporta at maging sa kanyang kritiko. Bukod nga sa misa, nakatakda ring magsagawa ng mga programa ang ilang grupo upang ipakita ang kanilang suporta para kay dating Pangulong Duterte. Pinayuhan naman ng pulisya ang publiko na makiisa sa pagpapanatili ng kapayapaan at umiwas sa anumang kilos na maaaring magdulot ng kaguluhan. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, mga update natin direkta dyan sa bahagi ng Davao City, kaugnay naman ng naturang mga aktibidad. Samantala, kampante po ang kampo ng mga biktima ng drug war na tuluyan na ring kukumpirmahin ng International Criminal Court ang mga kasong isinampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Nery Colmenares, isa sa mga accredited counsel ng mga pamilya ng mga biktima, sinabi niyang solido ang mga ipresentang ng prosecution team na bulto ng ebidensya. Habang inaasahan pang mas magiging malakas pa ang ebidensya na isasalang ng mga ito kung sakaling matuloy sa trial ang kaso ng dating Pangulo. Kabilang dito ang mga documented speech ng dating Pangulo, ang kanyang accomplishment report ng Philippine National Police sa madugong drug war, memorandum circular ng Philippine National Police at iba pang dokumentong nagpapatunay sa nangyaring gyera laban sa illegal na droga. Ito rin ang dahilan anya kung bakit paulit-ulit na hiniling ng defense team na ipagpaliban ang confirmation of charges hearing ng dating Pangulo. Ayon kay Attorney Colmenares, walang maipresenta ang defense panel na ebidensyang magpapatunay na walang kinalaman ng dating Pangulo sa libu-libong pagpaslang tulad ng kanilang paulit-ulit na sinasabi ng kanyang kampo. Narito ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Attorney Nery Colmenares. Ina-avoid ni President Duterte ang trial at marami na siyang motions, academic motions yung pang-delay niya ng trial, ay dahil wala siyang ebidensyang masasubmit sa trial na magpapatunay na wala siyang kinalaman sa drug war. Napakahirap. Kahit sinong abogado niya mahirapan talaga mag-present ng ebidensya sa trial na wala siyang kinalaman sa drug war. So ang ginawa na lang ng depensa doon sa hearing ay inaatake na lang ang ebidensya ng prosekusyon pero kinapos pa rin sila. Ang isa nilang pinagbabatayan sabi nila walang order si President Duterte, walang common plan para magpumatay ng mga adik. Opo. Gawa-gawa lang daw yan ng rogue cops, yung mga pulis na hindi sumunod sa batas. Binalikan din ng batikang human rights lawyer ang claims ng kampo ng dating Pangulo na wala siyang direktang order sa mga pulis para patayin ang mga drug personality. Anya, tiyak na kukwestiyonin ng korte o ng International Criminal Court kung paano nangyaring napatay ang libu-libong drug war kung walang kautusan mula mismo sa Pangulo. Naipresentaan niya ng prosecution ang lahat ng pattern na ipinatupad sa naturang kampanya at ang naturang pattern ay nagtuturo sa aktwal na papel ng dating Pangulo kasamang kanyang co-perpetrator. So mahina yun kasi una sabihin talaga ng korte dyan, in-expect namin, hindi pwedeng nangyari yon dahil gawa-gawa ng ilang mga pulis. May pattern, may utos, may cover-up, may reward system na hindi pwedeng sabihin na hindi galing yun sa taas. Pangalawa, syempre, parang nilaglag ni President Duterte ang mga kapulisan niya matapos niyang sabihin na ako bahala sa inyo, magpapakulong ako para sa inyo. Ngayon, nalagay siya sa alanganin, ang bigla niya na lang depensa. Hindi ako nag-utos noon, gawa-gawa lang yan ng mga pulis. Na I doubt kung maniwala ang ICC doon. Bagi po yan ang pahayag ni Atty. Nery Colmenares, eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Kaugnay pa rin ng mga balitang yan, maring pinabulaanan ng lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siya ay nagbitiw na bilang defense team dyan sa defense team ng dating Pangulo. Sa isang statement doon sa the Netherlands,
Natanong ang International Criminal Court accredited lawyer ukol sa impormasyon na kumalat sa internet na umano'y nagbitiw na siya bilang bahagi ng legal team. Sagot ni Kaufman, wala itong katotohanan. Anya, hindi siya susuko lalo na at kinuha siya upang ipagtanggol ang dating Pangulo, hindi lamang sa confirmation of charges hearing, kundi sa iba pang aspeto ng pagdepensa ng dating presidente. Muli ring nagpahayag ng pag-asa ang naturang abogado na magtatagumpay ang defense team para naman sa inilatag nitong argumento sa nakalipas na hearing at tuluyang hindi raw makukumpirma ang kaso laban sa dating presidente sa ilalim yan ng International Criminal Court at ganap na makakalaya ang dating leader ng bansang Pilipinas. Gayunman, nakahandaan niya ang defense team kung tuluyang kukumpirmahin at uusad sa full trial ang naturang kaso. Nanindigan din si Kaufman na hindi niya desisyon kung mananatili siya bilang bahagi ng defense team at sa halip ay desisyon ito ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagsisilbi niya na kliyente. Bagamat tiyakan niya na nagkakaroon din ng konsultasyon ang dating Pangulo sa kanyang pamilya, ang kanyang pananatili naman ay hindi rin desisyon ng pamilya ng dating Pangulo at ni Vice President Sara Duterte. Iginit ng abogado na walang kinalaman ang pangalawang Pangulo sa kanyang pagkaka-hire, taliwasan niya sa iniisip ng marami. Samantala, dako po tayo dyan sa may Malacanang, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. handa raw na ideklara bilang urgent ang panukalang emergency powers sa fuel excise tax. Kumuha pa tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-ulat ni Bombo Annalise Soberano. Nakahanda si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sertipikahang urgent ang panukalang emergency powers kaugnay ng fuel excise tax kapag naisumete na ng Kongreso ang committee report nito. Ayon sa Pangulo, walang saysay na ideklara agad na urgent ang panukala kung hindi pa tapos ang ulat ng komite dahil ang pagpapabilis ng proseso ay nagsisimula lamang sa plenary debates. Ipinaliwanag niya kapag idineklarang urgent ang isang panukala, maaring paikliin ang pagitan ng pag-uulat ng komite at ang pagtalakay sa plenaryo at maari ring dumiretso sa ikatlong pagbasa kung kinakailangan. Dagdag pa ng Pangulong Marcos, simple lamang ang hinihingi ng Malacanang. Maaring gamitin ng Pangulo ang emergency powers kung ang presyo ng langis ay lalampas sa $80 kada bariles sa loob ng isang buwan sa average nito. Nilinaw naman ng Pangulo na hindi ibig sabihin otomatiko ang gagamitin ang kapangyarihan, kundi bibigyan lamang siya ng opsyon na gawin ito kapag kinakailangan. Kahapon, inaprubahan na ng House Committee on Ways and Means ang substitute bill na nagbibigay kapangyarihan kay Pangulong Marcos na suspindihin ang excise tax sa petroleum products. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. No, actually, I will declare it as urgent because there's no point declaring it as urgent before the committee report has been completed. And that is what I told them, both houses. And I said, the minute that you have completed your committee reports, because when you declare a bill as urgent, the shortcuts, if you say, only begin on the plenary debates. So yung requirement of 3 working days between the reporting out from committee to the debate on the floor of is shortened. And that's what kasi kung minsan pag talagang urgent, pag report out, pag yung majority floor leader babasahin yung report at pagkatapos ma-approve yung report ay hindi na uupo yun. They will then go straight to the third reading. So that's when the declaration of the bill as urgent really goes into effect. We asked of the legislature is really very simple. Is that when the price of oil, at least this is the original version, when the price of oil has breached $80 per barrel on average for a month, then the emergency powers can be exercised. Does that mean that you will necessarily do it?
but it can be exercised by the. Samantala, kumpiyansa naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may bentahe ang Pilipinas sa kampanya para sa non-permanent seat sa United Nations Security Council dahil sa matibay nitong pakikipagtulungan sa United Nations sa mga nakaraang taon. Ayon sa Pangulo, nakatulong ang bansa sa mga peacekeeping mission at nagpasimula ng mga mahalagang issue tulad ng women's rights, climate change at social concerns sa United Nations. Dahil dito, may oportunidad ang Pilipinas na mas makapag-ambag pa sa mga gawaing pandaigdig. Bagamat hindi tiyak ang resulta dahil secret ballot ang magaganap, positibo ang pananaw ng Pangulo at umaasa siya sa suporta ng mga kaalyado ng bansa. Nasa United Nations ngayon sa New York si Pangulong Marcos para ikapan niya ang nais ng Pilipinas na makuha ang non-permanent seat sa United Nations Security Council. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Well, we have the advantage, and this is what I highlighted in my speech, that the advantage that the Philippines has is that we have a very strong record of partnership with the UN over the years. Hindi lamang, it's not about the Philippines. For example, yung mga peacekeeping na tinutulungan natin ng UN under the auspices of the UN. Yung ating mga pagdala ng mga iba't ibang issue na tayo lang ang nagdala sa UN. Women's issues, climate change issues, social issues that were initiated by the Philippines. And because of that, we see now an opportunity to contribute even more. And that, I think, will serve to the advantage of the Philippines in this candidature. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anoli Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang Department of Transportation magsasapinal na raw ng kanilang fuel subsidy program para sa transport sector. Yan ay sa gitna ng oil price hike na naitatala. Rights of Way ay isa raw sa nakikita namang dahilan ng pagkaantala ng ilang proyekto, lalo na sa ilalim ho ng mga programa ng Department of Public Works and Highways. Yan at iba pa mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Isa sa pinalna ng Department of Transportation ang fuel subsidy na ipapamahagi sa sektor ng transportasyon kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo. Ayon kay Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez, nakatakda siyang magtungo ngayong araw sa Malacanang upang talakayin ang mga posibleng hakbang para sa sektor ng transportasyon. Kabilang sa pag-uusapan ang pagsasapinal ng fuel subsidy para sa transport sector, particular para sa mga public utility vehicle o PUVs, public utility jeepney o PUJ at iba pang motorista. Dagdag pa niya na naihanda na rin ng ahensya ang mga dokumento para sa pag-iimplementa ng fuel subsidy. Pangungunahan ni Lopez ang naturang talakayan kasunod ng banta ng ilang transport groups na magsasagawa ng tigil pasada dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ayusin na lahat ang mga dokumento, papeles, lalo dito sa fuel subsidy at sa service contracting natin. That's why March 1, nagbigay na tayo ng kautusan sa ating road sector na isapinal na ang mga proseso. So just yesterday, napirma na natin yung mga sinasabi natin memorandum of agreement, lahat ng mga documents para makuha na natin yung NCA mula sa DBM para sa fuel subsidy. Nagsubmit na rin po tayo ng special budget request para naman sa SARO ng ating service contracting. Yung mga ganitong bagay kasi kailangan na gawin na natin ngayon para naman mas mapadali natin ang proseso pagdating ng actual distribution. Samantala, ngayong araw, nagsagawa rin siya ng inspeksyon kasama si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa ginagawang Skyway Stage 3 Section 2A Interconnection Structure sa Pandacan, Maynila. Kasama sa joint inspection ang Toll Regulatory Board upang tignan ang progreso ng konstruksyon ng proyektong magdudugtong sa South Luzon Expressway o SLEX at North Luzon Expressway o NLEX. Ayon kay Dizon, 6 na taon itong natenga dahil sa issue ng right of way.
Layunin ng Skyway Stage 3 Connector na mapabilis ang biyahe ng mga motorista mula SLEX patungong NLEX at vice versa upang mabawasan ang trapiko sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Target ng pamahalaan na matapos ang proyekto sa kalagitnaan ng taong 2027. Aking problema talaga dito, right of way. No, so nung inabutan namin to nung early last year, parang nasa 60% pa lang. Ang problema natin doon kasi, syempre, ang private sector, ang partner natin dito, ang San Miguel, hindi makakastart ang San Miguel hanggat hindi at least 80% ang right of way acquisition. Kasi, malaki ang gastos kapag nag-delay. So, kailangan, pag simula siya, kailangan tuloy-tuloy. Kasi kaya naman nilang tapusin to ng mga less than 2 years basta merong right of way. So, yun talaga ang naging problema dito for now 6 years. So, finally, we are at 98%. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Hinanunsyo po ng Department of Foreign Affairs na dumating na sa Pilipinas ang unang batch ng mga Pilipino mula sa Iran na humiling ng repatriation. Ito ay sa gitna pa rin po ng patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan. Ayon sa Office of the Undersecretary for Migration Affairs ng DFA, sinalubong nila ang dumating na 9 na overseas Filipinos na nirepatriate mula Iran noon po yung Marso 10 at ngayong araw 11. Ayon sa Department of Foreign Affairs, na isakatuparan ang repatriation sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga embahada ng Pilipinas sa Tehran at Ankara. Ang mga ito ang tumulong sa repatriated Filipinos para makadaan sa land crossing at makabiyahe pabalik dito sa Pilipinas. Sa ngayon, nakasailalim ang Iran sa Crisis Alert Level 2 o Restriction Phase kung saan pinapayuhan ng mga Pilipino doon na magtungo sa ligtas na lugar at iwasan ang high-risk areas o yung mga mapapanganib na lugar. Ang mga nagpaplano namang bumiyahe sa apektadong bansa ay hinihimok na pairalin ng iba yung pag-iingat dahil sa matindi na ring banta sa seguridad. Muna tayo mga kabombo ng mga update dyan naman sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Itong si Senator Panfilo Lacson nominado na may cash delivery umanong naganap sa issue ng kickback mula sa flood control projects. Alamin natin ang iba pang update mula kay Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, aminado si Senate President Pro Tempore at Senate Blue Ribbon Committee Panfilo Lacson na mayroon umanong cash delivery na naganap sa kickbacks mula sa flood control projects ng pamahalaan. Ayon kay Lacson, hindi mapagkakailang may mga nangyaring mga pagdi-deliver ng pera mula sa umunoy pangungurakot sa pundo ng flood control project sa bansa. Ngunit aniya, gawin umanong makatotohanan ng halaga ng pera na umano'y i-deliver. Tinukoy ng senador ang aligasyon ng 18 individual na nagpapakilala ng mga dating sundalo at nagtatrabaho kay dating kongresista na si Elizalde Co na umano'y nag-deliver ng 805 billion peso sa mga matataas na opisyal ng bansa, kabilang sila Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating House Speaker Martin Romualdez. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Panfilo Lacson. Hindi naman natin sabing walang deliveries. For sure, merong nangyaring deliveries. Pero wag nilang i-exaggerate kasi lalong walang mangyayari sa investigation kung guguluhin mo. When I heard the 805 billion, doon ako nagkaroon ng na-deliver. No? Siyempre, I did my math. Kasi kung mag-iimbestiga ka, tingnan mo rin yung reliability. Kasi even in my previous life, pag meron dumating na information, dalawa kagad yung tinitingnan ko. Yung credibility ng source or sources at saka yung credibility ng information itself. Ipinaliwanag din ng senador kung bakit hindi pa rin ipinapatawag ang 18 dating sundalo sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa umano'y anomalya sa flood control projects. Aniya, batay sa mga huling salaysay na nagpapakilala ng mga dating sundalo, hindi naman umano nais ng mga ito na maimbestigahan ang mga binitawang aligasyon. Dagdag pa ng senador, kung nagsumite umano ng maayos na affidavit si Atty. Livito Baligod sa Blue Ribbon Committee, ay posible umanong napatawag na ito sa mga pagdinig. Ngunit binigyan din muli ng senador na mahalaga ang masusing pagsusuri kung may sapat na batayan ng aligasyon, partikular na ang umano'y cash delivery ng 805 billion peso na kickbacks mula sa flood control projects. Muli, ang tinig ni Senator Panfilo Lacson.
Well, kita naman natin yung especially yung mga follow-up statements. Hindi naman sila interesadong maimbestigahan to be investigated or to expose whatever they mention na alam nila. Medyo obvious na yung huling statement nananawagan na sa taong bayan eh. Hindi naman nananawagan sa DOJ, hindi nananawagan sa ombudsman. Hindi nga nag-fairness. Alam nyo, kaibigan ko si Attorney Baligod. So, I was hoping I was thinking, sana man lang, pinarnish niya ako ng affidavit, yung joint affidavit. Nag-usap kami at nag-request siya kung pwedeng isalang ko sa Blue Ribbon. And well, I could have done that. Samantala, Bombo Dennis, binigyan linaw naman ni Lacson na magpapatuloy pa rin ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa umano'y anomalya sa flood control projects kung sakali man na ma-adapt na ang partial report ng komite sa plenaryo. At tiniyak muli ng senador na tanging ang ebidensya lamang ang susundan ng investigasyon. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Agaran, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita po, nakataas sa flood alert ang ilang bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong araw po ng Miyerkules. Ito ay sa gitna ng mga pag-ulan na inaasahang magdudulot ng malawakang pagbaha sa maraming rehiyon tulad na lamang po ng mga sumusunod. Diyan po sa Region 8 o Eastern Visayas, Region 9 o Zamboanga Peninsula. Maging diyan po sa may Region 10 o Northern Mindanao, Region 11 o Davao Region at Region 13 o Caraga Region, maging sa may Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Ayon sa State Weather Bureau, bahagyang nakakaapekto sa ating bansa ang bagong bagyo na nabuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility kung saan ang extension ng bagyo ay nararamdaman na sa silangang bahagi ng Mindanao. Inaasahan po na magpapatuloy ang mga naturang pag-ulan sa mga susunod pang araw, kaya't pinag-iingat ang mga residente sa posibleng pag-aapaw ng mga kailugan at mga serye ng pagguho ng lupa lalo na sa mga bulubunduking lugar. Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kinumpirma ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group na mananatili ang 14 na pulis na umano'y dawit sa kaso ng katiwalian at pati na yung mga nawawalang sabungero sa panigho ng kanilang hanay at nandyan sa Philippine National Police Custodial Center ang ilan sa kanila. Yan ay habang nakabinbin pa ang desisyon ng korte sa kanilang paglipat sa Bureau of Jail Management and Penology. Ayon kay Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Robert Murico ay naghain ng mismong dokumento para naman sa naturang mga tauhan ang police officer sa korte na manatili muna dyan sa kustodiya ng Philippine National Police na pinagbigyan naman pansamantala habang dinidinig pa ang naturang petisyon. Dilinaw naman ni Criminal Investigation and Detection Group National Capital Region Chief Colonel John Agigi na pansamantala ang kanilang pananatili sa kustodiya ng Philippine National Police at nakadepende yan sa desisyon ng korte kung ililipat na ito sa Santa Cruz o kaya naman ay sa bahagi ng Lipa doon sa Batangas. Paliwanag pa ng police officer na hindi nila ito desisyon o kagustuhan. Sa katunayan, nais nila na mailipat ang mga ito dahil na rin sa nagpapatuloy na construction ng naturang pasilidad. Samantala, tiniyak din na mananatiling aktibo ang paghahanap doon sa puganteng si Charlie Atong Ang na may kaugnayan din sa kaso ng missing sabungeros na itinuturong ang utak at nasa likod ng pagkawala at pagkasawi ng mga naturang sabongero. Papatayo ng karagdagang report mula ho sa ating news team. Ang Philippine Air Force at ang Philippine Navy na nanatili naman na nakahanda at naka-alerto para sa repatriation na ginagampanan ng pamahalaan at iba pang efforts para ho sa ating mga kababayan anuman ang maging kautusan para ho sa kanilang panig. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Bea Pinisa. Nananatiling nakahanda at naka-alerto ang Philippine Air Force at maging ang Philippine Navy para sa pagsasagawa ng repatriation efforts ng pamahalaan kaugnay pa rin sa ongoing armed conflict sa gitnang silangan. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco,
Inaasahan na sa mga paparating na araw ay isasagawa ng operasyon para sa paglikas ng mga Pilipinong stranded sa gitna ng nagpapatuloy na sigalot sa rehiyon. Anya, bagamat handa na ang buong hukbong himpapawid, ay patuloy pa rin na iniintay ng Philippine Air Force ang opisyal na guidance mula sa Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs at maging sa Department of National Defense. Yes, ma'am. Actually, nag-antay po tayo. We are maintaining a high level of preparedness. Siyempre, in-expect na rin po natin yan. Although, we await the official guidance coming from DMW and also DFA and DND. As of now, ma'am, wala pa po. Ganito rin ang naging tugon ng hukbong dagat ng Pilipinas, kung saan inihayag ni Navy spokesperson Captain Marisa Martinez na handa ang kanilang mga naval assets na ma-deploy para sa posibilidad ng at-sea repatriation ng mga Pinoy sa Middle East. Anya, kung matatandaan ay nagpadala rin ng mga naval assets ang kanilang hukbo sa India at sa Oman noong panahon ng kasagsagan ng COVID-19. Samantala, habang naghihintay naman ng kautusan mula sa higher headquarters, inihayag ni Martinez na nakadepende sa Department of National Defense kung ilang assets at tauhan ang posibleng italaga para sa repatriation efforts ng pamahalaan. Philippine Navy is always ready to respond, but we will also wait for instructions coming from higher headquarters regarding the repatriation. If you could recall, during the COVID and during the issue in 2020, we sent ships indeed to India and to Oman. So with this, we are capable. Your Navy is very capable. It depends with the Department of National Defense. Sa ngayon, tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na nagpapatuloy na ang mga diskusyon at talakayan kung paano magiging pagkakasa ng operasyon ng ligtas at maayos. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inihayag ng Iran Revolutionary Guard Corps na bibigyan nila ng ganap na kalayaan at otoridad ang mga bansa sa Arab at Europe sa Strait of Hormuz kung papalayasin ng ambassador ng Israel at US. Ginawa ng Revolutionary Guard ang pahayag kasunod ng pahayag ni US President Donald Trump na ang gyera sa Gulf region ay malapit nang matapos, bunga ng mga demonstrasyon sa pagtalaga sa bagong Supreme Leader ng Iran na si Mushtab Khamenei. Ayon sa Iranian Revolutionary Guard, hindi nila papahintulutan ang pagluluwas ng langis mula sa rehiyon kung magpapatuloy ang mga military action ng Estados Unidos at ng Israel. Sinabi rin ng Revolutionary Guard na sila ang magpapasya sa pagtatapos ng digmaan sa West at gayon din sa Asia at hindi ang Amerika. Ang Strait of Hormuz ay tinuturing po na isa sa pinakamahalagang ruta ng pinagluluwas o binabiyahe pong mga krudo sa mundo na nag-uugnay sa pangunahing Gulf oil producers. Papunta po yan sa Gulf of Oman at Arabian Sea. Samantala, sumipa na sa $120 kada bariles ang 10 araw na labanan ng US at Israel laban sa Iran, kung saan nagdulot ito ng bagong pangamba sa pandaigdigang merkado ng enerhiya na umabot sa $119 kada bariles ang presyo ng Brent crude. Bagamat bumaba ang presyo sa humigit kumulang $100 noong araw po ng Martes, magit 20% naman itong tumaas kumpara noong nagsimula ang digmaan noong Pebrero 28. Hirap na rin ang mga Gulf oil producers dahil sa mga nasirang site mula sa mga nakalipas na pag-atake ng Iran. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, nawasak ng US military ang naval ships ng Iran, kabilang daw ang 16 na mine layers o barkong naglalagay ng mina malapit sa Strait of Hormuz na pinakamahalagang lagusan sa buong mundo para sa 1/5 ng mga binabiyahing krudo. Ang naturang strikes ay parte ng military action sa bansa kung saan nagbabala din si US Secretary Pete Hegseth na mas matindi pa ang kanilang gagawing pag-atake. Base nga sa ulat, naniniwala ang US intelligence assets na naghahanda na raw ang Iran para sa posibleng pagpapadala ng naval mines sa Strait of Hormuz sa hinaharap. Kinumpirma naman kalaunan ni US President Donald Trump na natamaan at ganap nilang nasira ang ilang pang mga bilang ng inactive mine-laying boats at mga barko. Samantalang inakusahan naman ng Iran Ambassador to the United Nations ang Amerika at Israel ng sadyang pag-target sa mga sibilyan, kung saan kumitil na ang mga inilunsad nilang strikes na mahigit 1,300 katao mula nang sumiklab ang digmaan noong Pebrero 28 ng kasalukuyang taon. The
ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Itong Digital Economy Framework Agreement ay malaki umano ang inaasahang may tutulong na may pagkakaloob sa maliliit na businesses sa mga bansa na kasapi ng Association of Southeast Asian Nations. Nakalap ang impormasyon ng Star FM Manila. Hangarin ng Preparatory Senior Economic Officials Meeting o PREPSOM na matulungan ang micro, small, medium enterprises or MSMEs sa ASEAN countries. Ayon kay DTI Bureau of International Trade Relations Director Lynn Akia, isa sa mga prioridad na maihain ay ang ASEAN Digital Economy Framework Agreement. Layon nito na gumawa ng digital environment na bukas, ligtas, interoperable, competitive at inclusive para sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Bukod pa rito, malaki rin umano ang magiging epekto kapag maideklara na ng mga lider ng bansa ang pagtatatag ng ASEAN Center of Excellence for MSMEs. Tingin ko yung pinakamalaking impact sa micro and small medium enterprises, yung PED natin on the Leaders Declaration on establishing the ASEAN Center of Excellence for Micro, Small and Medium Enterprises. So ito, magkakaroon ng declaration and uumpisahan kung paano buuin yung center. Ang plano po at saka ang hangarin po natin, ma-establish ito sa Pilipinas. Pero marami po kasing issues dyan. Kailangan pag-usapan yung terms of reference, yung governance structure, yung sustainability. So kung ilalabas po natin yung leader statement na to, doon na po mauumpisahan na. So tinitingnan po natin mga 3-year term para ma-establish po yung center na yun. And of course, naasahan natin makakatulong talaga ito para sa ating mga MSMEs. Gagawin ang pagsasaayos ng mga ihahaing agenda sa PREPSOM bago ganapin ang 32nd ASEAN Economic Ministers Retreat na mangyayari sa Biyernes, March 13. Mula rito sa International Media Center sa BGC Taguig, para sa ASEAN Philippines 2026 update ng Bombo Radio, nag-uulat Star DJ German ng 102.7 Star FM Manila, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Accredited lawyer naman ng International Criminal Court tinawag na aksaya ng oras ang resolusyon ni Senator Amy Marcos na humihiling ng investigasyon sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Rojas. Tinawag ng human rights lawyer na aksaya ng oras ang inihain na resolusyon ni Senator Amy Marcos na humihiling sa Executive Department na ibunyag ang lahat ng komunikasyon at direktiba kaugnay ng pakikipagtulungan ng pamahalaan sa International Criminal Court hinggil sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inihain ni Marcos ang Senate Resolution No. 340 kasabay ng unang anibersaryo ng pag-aresto kay Duterte matapos maglabas ng arrest warrant ang ICC para sa kasong Crimes Against Humanity na may kaugnayan sa war on drugs. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Attorney Gilbert Andres, accredited lawyer ng International Criminal Court, sinabi nitong may sapat ng batayan sa international law ang arrest warrant ng International Criminal Court kaya hindi na umano kinakailangan ng karagdagang investigasyon sa usapin ng kooperasyon ng gobyerno. Anya, kinikilala rin ito ng mga umiiral na batas sa Pilipinas, kabilang ang Republic Act No. 9851 o International Humanitarian Law. Sa kabila nito, sinabi ni Andres na mahalaga pa rin ang nagdaang isang taon na pagkakadetain ni Duterte sa ICC para sa mga biktima at pamilya ng mga nasawi sa kampanya kontra iligal na droga. Ipinaliwanag niya na sa International Criminal Justice System ang pag-aresto sa isang individual na may arrest warrant para sa isang international crime ang unang hakbang tungo sa pagkamit ng hustisya. Dagdag pa niya, mahalaga rin ito sa international community dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na may leader mula sa isang Asian state na naaresto sa ilalim ng warrant ng International Criminal Court. I think it's a waste of time. Number one, there's a basis under international law for the arrest of Mr. Duterte, and that's the ICC arrest warrant. Number two, there's also a basis under our laws, which is RA 9851 or the International Humanitarian Law Act. So there's firm legal basis both under international law and Philippine domestic law for the arrest of Mr. Duterte. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted
source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ilang truckers naman mula ho sa ilang bahagi ng Luzon ang pinili na lang huwag nang bumiyahe dahil yan sa patuloy na pagtaas sa presyo ng diesel na umaabot na ng 90 pesos ang kada litro ngayong Marso. At ayon nga kay Conitino, pinuno ng Central Luzon Alliance of Concerned Truck Owners and Organization, ay nahihirapan ang kanilang panig na makabiyahe dahil nilimitahan ng ilang gasolinahan ang pagkakarga ng petrolyo sa 60 litro lamang kada truck na hindi raw sapat para naman sa kanilang operasyon at lalo't malalaking sasakyan ang kanilang ginagamit at malayuan ang kanilang mga biyahe. Batay nga sa data ng Department of Energy, ang biglaang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo ay dulot ng tensyon sa gitnang silangan at pansamantalang pagsasara ng Strait of Hormuz na isa sa pinakamalaking o mahalagang ruta na dinadaanan para naman sa transaksyon ng langis sa buong daigdig. Dahil dito ay bumabagal ang transportasyon ng mga kalakal at inaasahan na tataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin kung ito ay magpapatuloy. Pinag-aaralan na rin ng pamahalaan ang posibleng subsidy para naman sa paunti-unti na price adjustments upang maibsan ang epekto sa sektor ng transportasyon at maging sa kabuuan ng ating ekonomiya dito sa bansa. Samantala, sunod-sunod naman pong nagpatupad ng 4-day work week ang mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region. Ito ay bilang pakikibahagi sa apila ng Administrasyong Marcos Jr. na bawasan ang konsumo sa petrolyo dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo dala ng tumitinding tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay Metro Manila Council President Mayor Francis Zamora, karamihan na sa mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region ang nagpatupad ng naturang work arrangement simula pa noong araw ng Lunes. Batay sa sinusunod na sistema, ang ilan sa kanila ay pinapayagang magsagawa ng work from home tuwing araw po yan ng Biyernes, habang ang iba naman ay magpapatupad ng remote working schedule tuwing araw ng Lunes. Nakausap na rin umano ni Mayor Zamora ang kanyang mga kapwa-alkalde at ang mga nagpahayag din ang mga ito ng kagustuhang hindi pare-parehong sundin ang Biyernes bilang bukod tanging araw na ilalaan sa work from home mode bilang bahagi ng traffic reduction plan sa Metro Manila. Nauna na itong ipinatupad sa Capital Region noong panahon ng pandemya kaya't hindi na bago ito ang ganito pong sistema kapwa sa mga empleyado at sa mga residente na nagsisilbing pangunahin nilang kliyente. Ngayong araw nga po ng Miyerkules ay nakatakdang makipagpulong si Mayor Zamora kay Executive Secretary Ralph Recto sa Palasyo Malacanang upang pag-usapan ang mga hakbang na maaaring gawin ng national government para maibsan ang labis na epekto ng digmaan sa iba't ibang industriya ng bansa tulad na lamang ng petroleum industry at sektor ng kalakalan. Nagpahayag din ang National Capital Region Council President ng kahandaan ng mga Metro Manila Mayor para tumulong sa mga proyektong ikakabuti ng mga mamamayan. Abangan pa mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation yung mga reaksyon pa ng ilang nasa business sector kaugnay ho ng mga hakbang na bigyan ng emergency powers ang Chief Executive kaugnay naman ang kinakaharap na suliranin lalo na sa usapin ng enerhiya at yung kaguluhan dyan sa gitnang silangan at iba pang mga update mga kabombo hinggil ho sa mga napapanahong paksa. Samantala, Bombo Sports News. kumpleto na ang mga atletang bubuo doon sa Gilas Pilipinas Women na sasabak ko sa 2026 FIBA Women's World Cup Qualifiers. Batay nga sa nilabas na roster ay magiging bahagi ng national team ang mga sumusunod ho na atleta. Kabilang dyan itong sina Casey De La Rosa at Avril Bernardino at Steph Bernaberbe at maging ito si Sarah Hain at Sumaya Sugapong at Kenta Pastrana, maging si Janina Pontejos at Angel Surada at Lona Ozar, maging si Sophia Dignadice at Katrina Guitingco at Ann Pingol. Magsisilbing head coach ng naturang kupunan ng batikang basketball coach na si Patrick Aquino. Nakatakda naman na harapin ng Gilas ang world's number 3
na France para naman sa March 12 at susundan ito ng laban sa kupunan ng Germany at yan ay sa susunod na araw. Sa ika-14 ng Marso, haharapin naman ng national team ang Nigeria na susundan ng South Korea. Huling makakalaban mga kabombo ng kupunan ang Colombia sa naturang window na nakatakda sa ika-17 ng Marso mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kaugnay naman ng mga inaasahan pang kaganapan dyan sa naturang larangan na atin hong aantabayanan. Bombo Police Report. Eto mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron hong 4 na individual ang binuwian ng buhay dyan sa Central Visayas dahil sa aksidente na naitala po dyan. Alamin natin ang kabuuan ng kwento niyan sa ulat ng Bombo Radio Cebu. Nangidalit ang takot at kilabot sa sitio Maaslong Barangay Busay kahapon, Marso 10, matapos ang isang madugong aksidente na kumitil sa buhay ng 4 na individual habang isa naman ang himalang nakaligtas ngunit nanatiling kritikal. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team sa mga responder na sina si John Dexter Suta at Welbert Saison Jr. kung saan isiniwalat nila ang detalye ng trahedya. Sangkot sa insidente ang isang 6-wheeler wing van na galing pa sa Maynila at dumating sa Cebu noong Lunes, Marso 9, lulan ang mga medisina para sa pananim at isang NMAX na motorsiklo. Ayon kay Suta, sinalubong at literal na binalasubas ng wing van ang isang habal-habal na may sakay na 3 katao na patungo sana sa bulubunduking bahagi ng lugar. Nawalan umalo ng kontrol ang driver ng van sa Manabela matapos tuluyang mawalan ng preno ang sasakyan habang binabaybay ang kalsada. Sa pagdating ng mga responders sa pinangyarihan, tumambad ang wala ng buhay na katawan ng mga sakay ng motorsiklo na kinilalang sina si Jose Gakayan, 26 na taong gulang na driver ng habal-habal, pati na ang mga pasahero nito na sina si Felix Vasquez, 50 anyos, at Irenia Lopez, 60 anyos. Patay din ang driver ng wing van na si Roger Soyman, 49 na taong gulang, matapos maipit ang katawan sa front seat kung saan bumaon ang manubela sa mismong dibdib nito. Base sa pahayag ng kasama ng driver ng wing van na nakaligtas sa trahedya na si Jenner Alberto Bacnis, 52 anyos. Ayon sa kanya, bago ang banggaan ay nagsabi na ang driver na nawalan sila ng preno. Sinubukan pa umano ni Bacnis na tumalon palabas ng sasakyan, ngunit nabigo dahil sa sobrang bilis ng takbo nito pababa. Sa lakas ng impact, tumalsik ang van sa kanal at nawalan na ng malay ang survivor, kung kaya't hindi na rin ito namalaya na may nasalpok na pala silang kasalubong na motorsiklo. Tinanong ko yung kasama niya, driver. Sabi niya kasi na habang nasa biyahe sila sa taas pa, wala pa yung insidente. Pagdating nila doon sa malapit lang sa area, sabi ng driver daw sa kanya na wala nang preno. Tapos siya naman, dala sa nervyoso. Ano na yung isip? Kumatem siya na tumalon. Pero dahil sa lakas naman, bumalik siya kasi parang sa tingin niya siguro hindi kaya. Kaya bumalik siya sa loob. Tapos, pag napangga na yung wing van nila, tumilapon siya doon sa may kanal. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! May isa naman pong babae ang aksidenteng nabaril ng pulis habang nililinis ang kanyang baril sa protect box dyan sa may Ilocos Norte. Kumuha po tayo ng naging kaganapan dyan sa pagulat ng Bombo Radio Lawag. Aksidenteng nabaril ng kasapi ng Philippine Police sa lungsod ng Batak dito sa lalawigan ng Ilocos Norte ang isang babae habang nililinis ang kanyang baril sa protect box sa nasabing lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jerome Wangki, ang Chief of Police sa lungsod ng Batak, galing ang pulis na may ranggong patrolman mula sa isinagawang checkpoint kung saan naisipan nitong linisin ang kanyang baril dahil magsasagawa ng inspeksyon ang Provincial Internal Affairs Service. Sinabi ni Wangki na paliwanag ng pulis, habang nililinis ang baril ay nakalbit nito ang trigger kaya pumutok at tumagos ang bala sa kaliwang paa ng biktima. 41 anyos, administrative aide sa Mariano Marcos State University sa lungsod ng Batak.
Agad na dinala ang biktima sa pagamutan para sa garang paggamot dito at nasa mabuti ng kalagayan dahil daplis lamang ang tinamo nito. Sa ngayon, sinabi ni Wang Qing na inilagay agad nila sa restrictive custody ng Philippine Police ang nasabing pulis at hinihintay pa nila kung anong magiging desisyon ng biktima matapos ang nangyari. Dagdag pa ng opisyal na kahit hindi magsampa ng kaso ang biktima ay moto proprio ng Philippine Police na mag-imbestiga at pwede rin nilang sampahan ng reklamong less grave neglect of duty ang nasabing pulis. May naganap pong isang aksidente na nakapagpaputok ang ating pulis sa isa P-box. Ayon po sa investigation natin, siya po ay galing sa checkpoint. Dumating po siya sa P-box at naglilinis po ng kanyang baril na accidental naman na nakalabit niya yung trigger ng isang issued firearms na Taurus TS-S9. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Lawaga para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ram Kimuyuga. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news information. Basta Radio Bombo. Samantala, sa mga dagdag na balita, nasa 80% ng power supply sa bansa mula raw sa coal sources, kaya magkakaroon ng pagmahal sa singil sa kuryente sa gitna yan ng tensyon sa Middle East. At may nakapanayam ang Bombo Radio Legazpi. Ipinaliwanag ng Philippine Rural Electric Cooperatives Association and Corporation na mayroong direktang epekto ang pagtaas ng presyo ng langis sa mga binabayaran sa power suppliers sa bansa. Dahil dito ay napipilitan umano ang mga electric cooperatives na magpatupad rin ng dagdag singil sa kuryente sa gitna ng tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay PhilReca Executive Director and General Manager Janine Dipay Colingan sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nasa 70% hanggang 80% umano ng power supply ng bansa ay nagmumula sa coal sources kaya apektado ito ng pagtaas ng presyo ng langis. Anya, walang ibang magagawa ang mga kooperatiba kundi ipasa rin ang dagdag na gastusin sa mga member consumers. Sinabi ng opisyal na hindi dapat magkaroon ng price shock ang publiko dahil kahit ang mga manggagawa rin ng mga kooperatiba ay apektado rin ang pagmahal ng singil sa kuryente. Dahil dito ay nanawagan si Colingan sa pamahalaan na gumawa ng mga mekanismo upang mabawasan ang bigat sa consumers. Kabilang dito ang patuloy na pagpapalakas ng pagsusulong ng renewable energy upang mabalanse ang power cost. Kami ho ay nananawagan ng inyong pag-unawa na sana ho intindihin natin dahil ang lahat ng ito wala hong maiiwan o wala hong mapupunta sa ating kooperatiba. Lahat ng ito ay lahat po ng presyo na binibigay natin ay aprobado po ng Energy Regulatory Commission. At ang lahat ng mga binabayad ninyo ay talagang collector din ho ang ating mga kooperatiba at inirerimit din ho natin ito sa ating power suppliers at sa ating gobyerno para po sa taxes. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo. Nasa 40 Ilonggo overseas workers naman sa Middle East nag-request na ng agarang repatriation dahil sa kanilang traumatic experience. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Iloilo. Nag-request na ng agarang evacuation ang nasa 40 mga Ilonggo overseas Filipino workers sa Middle East. Sa nasabing bilang, 25 ay mga residente ng Iloilo Province at ang 15 naman ay tagalungsod ng Iloilo. 12 sa kanila ay nasa Kuwait, 8 sa United Arab Emirates, 6 sa Qatar, 6 rin sa Saudi, 4 sa Bahrain, 3 sa Jordan at 1 sa Israel. Sa panayam ng Bombo Radio kay Gabo Madhay, ang head ng Iloilo City Public Employment Service Office of PESO, sinabi nito na nais ng nasabing mga Ilonggo na umuwi na dahil sa nararanasang takot at trauma sa naririnig at nakikita nilang mga pagsabog na mga missiles. Sa ngayon ayon kay Umadhay, inihanda na nilang listahan ng nasabing mga OFWs upang kaagad sila makauwi kung sakaling handa na ang repatriation program ng Department
of migrant workers. For our migrant workers na nagtatrabaho sa mga Middle East countries, we are calling on you to coordinate with PESO or any PESO office in the local government that you are in, no, to communicate with us about your situation. Si Gab Umadhay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Task Force o Plan Bantay Presyo nilikha naman ng lokal na opisyal doon ho sa Butuan City. Yan ay upang ma-monitor ang presyo ng mga produkto na nasa binabantayan. Lalo na itong gasolina, mga kabombo. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Butuan. Nagbanta si Butuan City Mayor Lawrence Limuel Fortuna na magpapataw ito ng penalidad o kaya i-revoke ang business permit sa mga negosyante na basta-basta na lamang magtataas ng presyo sa kanilang mga produkto. Ginawa ito ni Mayor Lau Fortuna kasabay sa pagbuo ng Task Force o Plan Bantay Presyo sa pamamagitan ng Executive Order matapos narinig na may mga pagtataas ng presyo sa illegal na paraan kagaya ng produktong petrolyo. Ayon pa sa alkalde na magsasagawa sila ng pagmonitora simula ngayong araw sa presyo sa lahat ng mga produkto dito sa Butuan City at nanawagan ng kooperasyon sa mga Butuanons. Kasama sa trabaho sa Task Force o Plan Bantay Presyo ang pag-check sa mga establishmento na posibleng nag-hoarding at susuriin ang lahat ng gasoline station na sa lungsod. Ang Task Force o Plan Bantay Presyo ay kinabibilangan ng mga local government offices kagaya ng Business Permit and Licensing Department, kasama ang mga national line agencies, pati na ang Philippine National Police. We will not hesitate to impose very strict penalties on establishments, companies, or businesses that will try to manipulate prices and take advantage of this crisis. Please cooperate. Let's not take advantage of this situation. Let's have that sense of community. We will strictly monitor. As I said, we will not hesitate to impose penalties. We will even be willing to revoke business permits. At yan ang balita galing dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas, Mindanao, pati na sa ibayong dagat. Maaring tunghayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa rehiyon ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood sa Facebook Live ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Doon naman sa Northern Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Abang dyan sa bahagi po ng Soc Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jensan. At sa mga Ilonggo speaking, dyan ho sa parte ng Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao, maaari niyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, gaya rin po ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Castor Nation, sa gitna pa rin po na nangyayaring kaguluhan sa gitnang silangan. Inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation.
We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hofer. Standby sa aton sining mga kauturan nakabagong lamang nagsulod sining balita ang national government nagapreparar na nga magpanigayon sa pag-roll out sining 3.5 billion pesos fuel subsidy para sa mga public utility vehicle. Now, public utility vehicle drivers and operators agud nga mahagan-hagan ang tayog no orang ginabatsyag naton siniya nga paglukdoman sang pagtaas ang presyo sang produktong petrolyo no sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Ang Department of Transportation nagpropose sang funding agud nga mag-assist sa mga jeepney, bus, and other public transport drivers nga nagapangatubang sang asod-asod nga petroleum price increase. Ang transportation officials nag-recommend sa kay President Bongbong Marcos nga i-release ang subsidy from contingency funds nga mag-provide sa immediate relief sa mga transport sector no sa aton sining mga kasimanwa. Ang National Fuel Subsidy Program ang tinutuyo sini ma-sustain ang public transport operations no kag ma-maintain ang establish sini nga transportation fare samtang iya nga mayara sang makabig naton sini banwa hindi mapaktan sini nga presyo sang produktong petrolyo. Ang nasambitan sini nga programa ang sarang nga makalakip sa inisyatibo katulad sang free rides para sa mga commuters sa mga selected areas agud iya nga mas mapabuhin-buhinan ang financial burden sang publiko. Ang LTFRB nag-advise sa mga drivers nga nagauyat sang fuel subsidy cards nga i-validate o kung i-update na no agud nga mapasiguro nga way na sang kun ano pa nga huol no nga masumalang sa aton sini nga mga kabombo pananglitan nga ang mga tawag singini ang mga ang pondo ang natalana na nga release sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Ang nasambitan sining move no sa mga oil companies sa aton sining mga kuturan ining staggered price hike nagumpisa ini kagapon sining adlaw or yara nakita karon sa second day now sa aton sining mga kasimanwa tinutuyo man ini para nga hindi iya matam-an gid ang aton sining mga aton sining transport sector
Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, ang diesel prices gina-expectar nga mag-increase by 17 to 24 pesos per liter, samtang ang gasolina ang sarang makasaka sang 7 tubtob 13 pesos. Sa aton sini nga mga kabombo, ang national government, pila ka mga city governments ang nag-anunsar man sang separate and localized fuel subsidies agod nga makabulig man sa aton sini iya nga mga drivers kag subong man operators. Sa linya naton sa sining matinyon si Mr. Raimundo Boyd Parcon sang WVTC. Sa aton sining mga kabombo agud nga magkuha man kita sa iya sining pahayag diri. Sir Boyet, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon, sir. Bombo Cham, mayong hapon. Salamat kid sa paghatag sang kay gayunan na makakuha man kami sa imo sining panuaron na na plastar na confirmar na, and by next week masugod na roll out sining 5,000 pesos nga fuel subsidy para sa mga drivers and operators, Sir Boyet. Ay salamat gid Bombo Cham kay amo nang ginahulat nato no ini nga fuel subsidy no. Kaga ini damo diri nga operator nga kinadto sa aton nga pinamangkot regarding sa fuel subsidy kay kung diri kita mamangkot sa LTFRB, hindi nila masabat ang palamangkotanon nato no. Ikaduha, Bombo Cham ini nga provisional increase sa aton nga plitihan kung sano nila ini ipatuman bagid Bombo Cham. All right, sa sining mga tinion ining 5,000 nga fuel subsidy as per my information, is this enough? Sir Boyet, sa bahin sa aton sino mga operators and drivers? Hindi ini enough pero makabulig pa na malang ini no. Kay ini is 5,000. Bombo Cham kay kiti iba ganin aton nga operator nga driver kinaaga pa sa balay naton nga pinamangkot ang fuel subsidy. Bisan no kay isang una nakatugong sila 1,000 pesos a day. Sa subong ya kalambot na 1,400 to 1,500 a day no ang ilang konsumo no. Muna nga ti Bombo Cham ang ining 5,000 nakabulig dinhi sa aton nga mga drivers pero hindi ini makasustain sa ila kung mintras nga sige gapon ang saka masubong abi nga bulan kung saan ko ini kapilapin ka bulan ining gira no. Siguro hindi gid na enough mga Bombo Cham ining 5,000 pero ginabato nato nina sang hugot kay ti na dako man mabulig sa aton nga ma-transport co-op o sa transport sa mga traditional jeep naton nga kinahanglan subong sang ayuda Bombo Cham. Kung ang ginatughong sa isa kadlaw is 1,000, ang laganan sini sa mga 5 lang kadlaw, Sir Boyet, sa nga 5,000 nga fuel subsidy. Correct Bombo Cham no ini kung 1,000 na tugong mo okay na no naka 5 days ka no. Pero kung nakatugong ka sobra 1,000 siguro mga 4 ni kadlaw Bombo Cham ang imong konsumo sining 5,000 no. Pero na yan pagitina sa mga drivers naton kay wala gid sila sing paliwansan no kung hulaton nila ang ilang pagbiyahe pagkapinerdihan sila muna Bombo Cham ka dako nga pasalmatan sa mga drivers naton subong kung ipatupa ng inisang LTFRB kagang DOTR. All right. Now karon ipagin is fuel subsidy card activated na bala, renewed na, plastado. Sa malipot nga pulong ready na ang mga fuel subsidy cards sa operator man o kung driver man, Sir Boyet, sa inyo sining bahin sa transport? Kung sa diri ka sa co-op Bombo Cham kay sa una mga fuel subsidy naton gagi ini sa kay co-op no. Nagasulod ini sa account ni co-op sa bangko sa land bank kag gina-withdraw ina ni co-op dito kag ang nagaka-donate sa individual na nga mga driver ko or operator ang naga-withdraw diri sa co-op naton na Bombo Cham. Ay dito sa mga card kung ga-activate pining mga card nila kay ang sa subong ang ngalan sa ilang prangkisa is WBTC na. Utang balon nga bilog nga di ma-download sa pangalan ni WBTC ini nga fuel subsidy sa aton nga mga driver nga under sa WBTC Bombo Cham. Sa inyo sir nga bahin may plano bala kamo nga ti paigo-igoon ambot ko silingon kung ang naparte ni sir sa isa iya ka driver, isa ka operator is 5,000 pesos pero ang iban sini ay sila ya siguro anong plastada ni ma-extend ka mo sa bulig sila pinagi sa pag share sining subsidy or anong plano sa kooperatiba ninyo, Sir Boyet? Sa subong Bombo Cham wala pa ta ka meeting sa aton nga board no balaan nato ni sa Tuesday
kung ano ang advance ng meeting nato no. Kag ti ato mga drivers kan dapat gid may mga ala kita nga mga dugang nga ayuda sila no, pero may ali na kami diri nga mga bugas nga ginatipo ako ning kaso gid man ma-i-add namon sila no ining mga bugas nga ginatipo namon subong para man nga makabulig kami bisan paano gid lang sa aton nga mga drivers kay ti ining nila subsidy iatag na mo ini bilog sila bumbutsam hindi na mo ni pag-utayon iatag na mo ini sila sa nga bilog nga 5,000 na bumbutsam. You made mention, Sir Boyet, sang bugas. Diin ina naghalin ang bugas, sir? Ang bugas sa bumbutsam gitagaan kita sa nga bugas sang NEP iya sa gobyerno sa 50 kasako nga bugas no nga tag 50 kilos nga mo ina bumbutsam ang ginatipo kag dugangan pa naton ina para man nga makatawag nga tanan matagaan aton mga bumbutsam sina nga mga bugas nga para man nga makabulig-bulig sa ila bumbutsam. Oho, diba si kung may mga nagapamati pada nga buluano ng tagipuso ng bugas nyo madugangan sa brubisan sini Dudro Dilata landra dako na nga bagay, Sir Boyet? Correct bumbutsam amo nang isa nga ti ginakuan naton sa aton mga kilalaman nga kung sino dra may sobra nga maluluyon sa subong niya ang ginabtan subong naton sa aton nga mga drivers do pareho nga sang pandemya sang nagligad no nga grabe gid ang anto sa mga drivers naton ang importante sa tanan bumbutsam nga makaserbisyo kita sa aton tumuluyo sa aton nga mga commuters no muna sakto nang balo may alam nga sobra gidabaton gid una sang duha ka kamot sang WBTC para ibulig man naton sa aton mga pigado nga mga drivers sa bumbutsam. All right. Sige, Sir Boyet, thank you so much sa imo sining nga tiyempo kag pagpagigbahin sining sa mga impormasyon diri sa Bombo Radio sa luwat maayong hapon. Maayong hapon bumbutsam, kamay hapon mo sa Bombo Radio. Dirwavit si Mr. Raimundo Boyet Parco, ang chairperson sang WVTC. So ginapasalamatan sang kooperatiba. Gapasalamat man ang kalabanan sining mga drivers pero sa prangkang istorya, hambal ni Mr. Boyet Parcon, sinya kulang. Pero pasalamat kami sa gyapon kay may bulig ang aton sining gobyerno. No? Ginhambal man ni Mr. Boyet Parcon, sinya may mga bugas kami gani nga ginapreparar na diri para matagan man ang miyembro sa Western Visayas Transport Cooperative para nga makapian-pian man sa aton sining mga kasimanwati. Very good gid ina kag salamat man sa mga ahensya sa gobyerno naton just like the National Food Authority no nga maghatag sang kayayunan man nga maka-extend sang bulig sa aton sini iya nga mga drivers no kagati syempre nadugang tayo basi kung may mga bulawanon dira iya nga tagipuso nagapamati nga makaluyag nga maghatag sang ila sini iya nga mga donasyon no para sa aton sini nga mga drivers ti isa man ini sa mga makabig sini nato naman nga hatagan taman sa nagakigo sini nga pagtamod no sa aton sini nga mga kuturan hindi ta sila ya panghambalon nga driver lang kundi mga driver or driver kay kun wala nga aton sini nga mga driver sang public utility vehicle sus Maria kagusip ti kulang kilala ko pa stopid kita hindi kita kaulag no hindi man kita iyatanan sini banwa may ara sang pribado sini nga mga salakyan mo stopid ang pag-convey sa mga pasahero, hilabi pa mga commuter. May ara gani kung kaysa tsimpo nga ginakulang ang unit, damo sa nagaka-stranded sa mga terminal sini naton. So dako man iya nga bagay ang mga public utility vehicle. That is why nga pananglitan nga may mga kasubong sini nga mga krisis nga ginapangatubang, ti hatagan taman sa nagakigo sini nga pagtamod ang aton sini mga kuturan nga mga driver. Kay ti dako man ini sila nga bagay sa aton sini nga ekonomiya, sa aton sini nga sosyudad. Kag ti ini sila may ginabuhi man nga pamilya. May ginabuhi man sini nga pamilya, may mga estudyante nga nag-eskwela, may ara sang asawa nga nagahulat dito sa puluyan kag nagabantay kon may dalon sini iya nga ay bakal bugas para sa masunod sining adlaw, may iintriga dira para nga ti makasupot-supot sila, sa tanan sini iya nga mga glastuan sa aton sini makuturan. That is why nga ti isa man sa mga dapat burligan sa aton sini nga gobyerno, amo ining sektor sa nga transport ang aton sini nga mga driver. 15 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini nga mga kuturan sa dugang nga mga balita kag impormasyon.
Kagay na discuss naton diri banwa kung paano na lang ang mga kauturan naton nga naga-operate, nagapanag-iya sang mga sakayan. Kay sadtong impormasyon sini naton banwa sang pag-umpisagid, no? Pizza 10 kagapon sini kadlaw kun ako magsala, or even mas temprano pa sina dire, may guidelines na ang Department of Energy. May kantanan sa sining pagbaligya, pagbakal sang gatong, no? Why man ginatumod sang Department of Energy nga hindi pwede? Or siguro diri sila sa side sang anti-hoarding and fuel dispensing. That is why nga very stricto sila when it comes sa kung nagabitbit ka lang daya nagadadol-dadol ka sang galon or kung ano dira, no? Ila sini nga gina-istriktuhan, no? Kay may mga pagsulundan sila sa aton sini karon iya nga kabombo. Suno pagani sa guidelines sa anti-hoarding and fuel dispensing, bangod sa padayon sini, no, nga napiktuhan ang presyo sang langis sa bugo sini nga kalibutan tuga sa mga nagaklinabo dito sa Middle East. Inagpagwa sila iya sang pagsulundan agod nga mapasiguro, no, ang sapat or enough kag patas or fair nga distribusyon sang petrolyo, no, sa aton sini nga mga kabombo. Pwede ba lang bakal gamit ang drums or container? Sandig sa Department of Energy, pwede ginapanugutan nga makabakal sa gatong fuel, petroleum products ang nagagamit sa drums o containers para sa mga lehitimo nga operasyon kasubong sang fishing vessel kag sea transport. No? Generator sets. Kung ara ikaw sa hospital, sa government, sa telecommunications company. Sa bahin sa mga establishmento komersyal, i-check ta lang ina, pero nakabutang pagidiri, makinarya pang agrikultura, no? Sa aton sinikaron iya nga mga kasimano. Ang mga fleet cards ko, no, o regular nga nagapamalaklon, ginapanugutan, pero mayara sa nagakaigo sini nga historical consumption pattern. Transaction, halimbawa sa aton sini mga kabombo, regular nga nagabakal sang isa ka drum or 100 liters nga diesel, ginapanugutan. No? Kung may ara ikaw sa ginatawag nga historical consumption pattern, no, or ining fleet card. Ang sa karon nga pagbili or pagbakal sang nagakaigo sining normal nga operasyon, ginapanugutan, ang gulpihada sini iyang pag-request, no? Para madamo sini nga drum ang mapagwa sang sa normal nga pattern, ipaidalom pa ina sa verification sunod diri sa pagsulundan sang Department of Energy. Pwede ba lang may limit ang pagbaligya? Sunod sa Department of Energy, oo. Pwede nga magpatuman sang reasonable purchase limits sa tagsa kasalakyan or sakayan, agod nga malikawan ang panic buying kag mapasiguro ang supply nga makaparan ang tanan. Sa aton sini mga kabombo. Damay ka pamangkot, pwede bala ining jerrycan. Kita nyo ning jerrycan. Sa aton sini mga pasamo na mo ning ginabutangan sang gatong. Pwede. Pero ang bulutangan safe kag nagakaangay sandig sa Department Circular 2017-11-0011. No? Dapat sini nagasanto ang kanamuon sang balaklon or baklon sa kinahanglanon para iya sa operation sa aton sini nga mga kabombo. Ano ang himuon kung may ginadudahan ikaw nga naga-hoard sang fuel?
Ti dapat una sini i-verify sang retailer gamit sang gasolina, limitahan ang pagbaligya sa nagakaigo lang kadamuon. No? Sandig sa kung anong mga dokumento nga ipakita niya for transaction kag gilayon nga magpagigangot sa Department of Energy. Sino ang magadeterminar kung bala sobra-sobra ng imusin nga ginbakal? Ang mga retailers kag suppliers ang mag-verify sandig sa historical records kag sahi sang negosyo sang mga nagabakal sang krudo. No? Pwede man na magpatigayon sa monitoring kag nagakaigo sining lihok ang Department of Energy sa aton sining mga kasimanwa. Siguro basi kon why lang gid maatakan to ang last time with regards bala sa gamiton para iya sa generator agod nga maka-operate ang ila sining talatapan or establishmento kay gulpiada man sini nag brown out it's so open nga daw nagdungan to ang pagsaka man sang presyo sa produktong petrolyo mo or waay pa unahan lang nila sa aton sini nga mga kasimanwa. Inline sini Banwa, gintingwaan man naton nga magpakigangot sa aton sini makuturan bla nga may mga sakayan, no? Kung paano sila magtughong kay una sini Banwa galibog ulo sa mga kauturan namon mo. Nakauturan naton gre. Nga mga sakayan niya, mga marine vessel ganiya, mga baruto, ano plastada sini nga kinanglan niya magamit sang gatong para nga mag-andar abi mga fishing vessel rather baruto fishing vessel check ta bala si Bombo Pauline Piliora kay iya sini nga gin follow up ining nasambitan karon iya nga mga concern. Bombo Pau sa report, please go ahead. Apektado man Bombacham ang kita sa pila ka mga fishing vessel diri sa bahin sa Iloilo Fish Port Complex bangod sa pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa tunga diri sang nagapadayon no nga kinagamo sa Middle East. Natigayon diri naton nga ma-interview si Mr. Paul Ducay, 42 anyos, residente gid siya sa Bantayan, Cebu, kag kapitan sang isa sa mga fishing vessel sa idalom diri sang YYN. Ang maneho siniya mo ang St. Clair no nga fishing vessel Bombacham kag iya diri ginpahayag nga 12 ini sila ka adlaw nga nagapangisda sa Palawan. Lakip na ang pagbiyahe padulong diri sa Iloilo kung sa diin makakonsumo ini sila sa 4,000 o kun 4,000 ka litro sa crudo. All right. Bombo Pao? Nawad ang gatong ang linya ni Bombo Pauline. Standby na utod ang linya ni Bombo Pauline. Anyway, balik-balikan to siya sa Madugay. Medyo madamo-damo ang mga fishing vessel. Medyo dako-dako niyang konsumo nila sang fuel mo, no? Sa aton sila nga mga kabumbo kay siyempre inadlaw ni sila ang iban sila nga sinimana nga ara sa kadagatan agod nga magpangisda sa aton sining mga kabumbo. All right, balikan tas Bombo Pauline. Bombo Pao, please come back. As we've mentioned kagina Bombacham ining si Sir Paul Ducay nga nagabiyahe ini sila ang ilang ruta is Palawan dito sila nagapangisda hindi man to kuno kalabot sa West Philippine Sea Bombacham pero diri lang yan sa bahin sa nga Palawan kag nagabiyahe ini sila padulong sa Iloilo so suma total may ara ini sila sang 12 ka adlaw nga nagapangisda kag nagabiyahe no padulong diri man sa syudad sa Iloilo specifically diri sa bahin sang Iloilo Fish Port Complex agud nga magdulong man diri sang nakuha diri nila nga mga isda. So ginabulubanta ang mga konsumo diri nila is 4,000 ka litro sang crudo kag may ara ini sila sang 2,000 ka litro nga reserba in kaso nga may ara manabi sang mga emerhensya. So ang capacity is 6,000 pero kahit hindi man ina siya puno kahit mabalod balano ang kadagatan man diri
So may possibility nga mag-alawak man, so hindi na siya puno. So most probably mga 4,000 gid ang ila ginakarga and reserba ending 2,000. And dugang pa diri sa natungdan nga ang kung magadungka ini sila sa fishport sa Iloilo diri Bambatsyam, diri gina sila ya nagapatughong man sang krudo. Kaga ginadulong lang ini sa ila sang tangke or sang truck, no, kaga apisar suno sa iya nga ang kumpanya mismo ya ang direkta nga nagatransaksyon sang pagkarga sang ila man diri nga gatong, so wala man sila makabalo kung pilagit exactly ang ginagasto man dire, pero mabatsyagan ini nila sa gihapon kuno Bambatsyam ang epekto kung magtaas ang presyo sang produktong petrolyo bangod nakadepende ang presyo sang baligyanay sang isda sa ila man dire nga kita. So kung for example ma-spend sila di sang pila man dire kalinibo sa gatong nila Bambatsyam, kinanglan mawion man nila sa ila man dire nga kita. Kung mahina ang kita buot silingon or mahina diri ang ila nga kuha sang isda baligyanay diri sang isda buot silingon, hina man ang ila nga kita kay di under pa ini sila sang company kag may-ari ini sila sang 17 16 to 17 ka cruise sa ila man diri ka fishing vessel. Bambatsyam may ara man actually may mga light man ini sa tupad nila no, do isa man lang ini sila kuno. May mga light man nga fishing vessel nga ang capacity niya is 2,000 ang tangke 2,000 diri ka litro. So di magamay kung gamay ang tangke, gamay man diri ang capacity niya man sa pagkarga sining mga isda. Bambatsyam ang sunod sa iya kung maayo ang tiyempo kapareho sini may makakuha sila sang do around 300 ka banyera sang naglain-lain man diri nga isda kapareho sang pisugo, tamudyos o kun galunggong nga nagadalagan diri sa kapin 1 million pesos Bambatsyam, pero may tion gid nga mahina ang kita and so far ginalauman na nila nga maapektuhan gid ang ila man nga kita bangod man diri sa naga hugnat no sa pagsaka man diri sang presyo sa produktong petrolyo diri sa aton nga pungsod Bambatsyam. Ipabati bala naton ang aton ng interview kay Mr. Paul Ducay sang St. Clair nga fishing vessel. Sasakayan ni sir? 4,000. Ano ni sir? Crudo? Crudo. Oo. Bali ano kada mo sir? Ang capacity yan isang tangke? Ang capacity niya, 6,000. 6,000. Yung 6,000, ginapuno nyo gita siya? Pinupuno nyo sir? Wala. Kung lang among karga, 4,000 lang. Nga aman sir? Ay, mabalod-balod, makibo-kibo. So ining 4,000 liter sir, pila na siya ka-adlaw nyo nga biyahe-biyahe? 12 days. 12 days na siya. Kung ng pangisda, nga mon magdamo man. Nagdugay man kami sa laot. Bali ining 4,000 ka litro, dala na ni pong isda nyo sir, no? Oo, dala na. Dala na di travel pa Iloilo? Dala na. So di ang ruta nyo sir? Palawan. Tapos? Balik naman diri kung may isda na. For sir, sa pabatsyagan mo, maapektuhan ang inyong operation kahit subong doon nagbahal na ang presyo sang gatong? Maapektuhan gayon kay nagmahal ang gatong ngamon ko ginagmay lang. Gabuhin ka mo sir, for example, nga kung gamay lang inyong kuha, gabuhin ka mo sa inyong karga nyo dire or amuhin? Amugid gapon magtaas noon kay tigado ang kuan pangisda. Kay gaman choice, amugid siya 4,000. Tigado ang pangisda. Ang isda diri barato. Ang kurodo nagtaas, ang isda barato. Pero dapat 4,000 Japan ka litro ang inyo nga ikarga mo, no? Kasi hindi ka mo kakalabot sa katuan nyo. Gani. Ang kita namon na piktuhan kay taas ang kurodo amon isda barato. Yung sir Kalaktanay halin sa Palawan, pakadto sa Iloilo, pila ang makita niyo sir? Isa mag 300 banyeras. 300 ka banyera na siya. Mga pila na sir kuno banta ang presyo. Depende malap diri kung damo isda barato. Okay. Subong kamusta? Subong okay kay kuan. Malakas man. Oh, usually mga pila sir. Say mag-abot sa 1M. Nga magsigi-sige ang presyo sang katong apektado gid ang kita. Apektado kami. Di paano? Ang presyo sa amon isda barato lang gyapon ang gatong nagtaas. Apektado.
Bombo Cham, si Mr. Paul Dukay, isa diri ka kapitan sa isa ka fishing vessel sa idalo man diri sang YYN nga fishing company. Ano Cebuano ini si Sir Moto Bisaya ini siya Bombo Cham ti gasinamo lang nang Mayo hiligay. lang gani kay Chindiada mong duwa, no? Medyo kabalo man siya hiligay nun. Kasabot man sa Bombo Cham. Di samo nang hiligay noon kaga Tagalog pero sa Tagalog do hindi lang gid man fluent. But then ti amo lang na ang gaintindihan ay man nga ti apektado sila sa kita. Actually yung pamangkot man diri naton no ang mga naga-iriridas man diri tanan naga-ayamid man kay ti may paggasaka man diri sa presyo sang gatong. So most probably ti ang gani ang basic commodities man diri naton pero ti kay sa ila ang gatong gid no kay ti bisan magsaka pa diri ang presyo sa gatong dapat 4,000 ka litros or 4,000 ka litro gid diri ang ila man ikarga kasi base maalang-alangan sila kagati hindi na makapadulong diri sa Palawan o kung sa Iloilo so dapat limpyo 4,000 liters gid ang ila diri nga karga bangod ang karisgo man diri ila kabuhi samtang nagapangisda dito sa bahin sa Palawan padulong diri sa may syudad man sang Iloilo Bombacham. 6,000 gid kay may reserba pang 2,000 mo. Oo, 6,000 gid Bombacham. Okay, masakit lang pinsaron kay mahal krudo barato isda. Amo na kuno nakadepende diri sa baligyan kung guys barato man daan ang isda. Tapos hindi naman sila ang isang naga-supply diri be Bombacham so madamo but then ika-3 na nila nga adlaw diri sa may Iloilo usually gastay lang man din sila do 3 to 4 days balik naman dito sa Palawan agud mangisda pero subong kay madlos ang hangin ti wala pa makabalo kung saan o diri sila balik man sa Palawan agud pangisda man diri Bombacham so tanan man to sila didto no sa isa diri ka vessel dugay na asyuman galing kati wala man sila choice amo na ang branded butter diri nila ginapagkuhaan man diri sang ila nga pala nga boyan Bombacham kundi ang ti antos na lang gid sa siniman nga mga tinion. Ano kunong isda masami nila ginahulik Bombo Pao? Pisugo kag tamudyos. Pisugo kag tamudyos. May mga bluefin, yellowfin sila to nga mga tuna, mga blue marlin. Usually amo gini Bombacham pisugo kuno kag galunggong amo nang ila nga kuha. Ara na sa kanta no? Ano nga kanta? Bulaklak para sa iyo, pisugo, bunga alili ko, may kasama pang lubo. Basi mga 1970s pa na. Ara, booking mo gin kuya nga. Ay, hindi. Inisipon pa lang ang bukay ito sa buhok. Ay, hindi. Mga 1980s eh. Pwede ayo, 2000. Anyway, Bumupaw. Sa provincial board gin commend si Vice Mayor Lab pero sa iya nga teritoryo as Vice Mayor diri sa City Council matamyaw lang kami nga congratulations pero hindi kinanglan nga pasaran sa nga commendation hindi man na interesado ginang ang pumuluyo da do mo na bla pero sa provincial board may commendation to ya? Sa piyak nga bahin no Bombacham kiti ulihi na ini nga bahin sang nga ilang nga regular session ika 33 no nga regular session sang 15 sang ang palalawigan nagpasarya si 5th District Board Member Attorney Rolex Suplico sang resolution of congratulating and a commendation diri kay Vice Mayor Love o kon Vice Mayor Lady Julie Grace Love Baronda bilang bag-o no nga chairman sang National Movement of Young Legislators o kon NMYL no Bombacham. Actually wala sila abi sang session sa nagligad man diri nga semana basi ko no misinterpret so wala lang ya kay ti may ara man sang event dito ining mga young councilors no dito sa bahin sa Manila that is why nga ti wala ini sila may regular session magintambungan ini silang importante man nga event sa national level so that is why subong or kahapon nga adlaw ginpasar ang iniman nga resolusyon suno diri kay 5th District Board Member Suplico ang sponsor sa amo nga resolusyon nga ti ining NMYL o kon ining National Movement of Young Legislator
ang isa kuno ka prestiyoso nga national organization nga ginalaki pandriya sa mga bataon nga lideres nga capable no sa bugos man diri nga pungsod rason nga nagakadapat nga dayawon ini kuno si Vice Mayor Baronda and dugang pa diri sa natungdan nga may mga konsehal sa Quinto Distrito sang naglibot-libot ini siya kuno lately or recently lang naluyag nila pasidunggan ang vice alkalde bangod ginbuligan nila kuno that time sang ato sila sa Manila nga mga kampanya sa iban man nga mga konsehal sa bilog nga pungsod sa gimpatigayon nga National Convention kag election kag nakita kuno din nila nga dumayo si Vice Mayor Baronda amo na nga ginpush through yaman kay ti amo to ang nabatian niya sa mga konsehales sa Quinto Distrito and ginatag man diri ni Board Rolex nga hindi na siya kuno mag-intraya sa politika nga nagakatabo diri sa syudad sa Iloilo ang iya lang niya is ilimit niya lang ang iya kaugalingon sa achievement ni Vice Mayor Baronda kaging klaro nga wala man sila ya kuno niya sang personal diri nga communication nga sang bisig alkalde nga base ati Board Rolex na wala dayo ko naging pero wala ya kuno amo na kilalahay sila pero there is no personal communication nga mabulikan abing nga pasidungkan man ini siya bobo siya may napesar kuno sa iya nga in kaso nga ginpasidunggan siya na dayon dito napasar dito sa City Council ang resolution of recommendation nga ginduso man diri ni Councilor Shin Mabilog dayon nun iniya sa gihapon sang board member Suplico ang resolution mango nagapati siya nga hindi man niya kuno separado ang syudad kag ang probinsya sa Iloilo kay kung at national level kung maghambal ka diya Iloilo do sakop naman diya ang syudad kag ang province kag dito at home naman sila ya kuno kung ari di sila kag may iban nga ari di subong sa city nga taga province man sang una no Bombo Cham and amo na nga hindi man tuya kuno motivating factor nga wala dito ginsuportahan sang mayorya sang City Council ang iniman nga resolution nga ipasar kun tani hindi na ako motivating factor kundi sa ilaya or sa paradriya sa iya nga ginsuportahan niya bango dalayawon ining naagom na angkon man diri nga posisyon ni Vice Mayor Lovelab Baronda sa national nga level Bangbat Siama. Ipabati bala naton ang ato ng interview kay 5th District Board Member Attorney Rolex Suplico. Nagapati ako nga isa ka Ilongga. Nangin national chairman sang NMYL. Ako gani mismo yan, wala ko na naging member mo. National Movement of Young Legislators. Bilog na pungsod Pilipinas. Dapat he should be commended. Okay. I think it is the right thing to do. Naglibot ako sa Quinto Distrito. May mga konsihal ako to nga gusto ni nila. Kaya gimbuligan nila kuno pangampanya si Vice Mayor Lovelab Baronda. Gakaangay gidya kuno na mga national chairman. Okay. So nagapati man ako sina. Dako man na achievement. Achievement ina mo nga dapat dayawon. Hindi yan board nga tiyan iya ka city sa province kamo ya board. Hindi man. Ang probinsya sa Iloilo man eh. Ang taga Iloilo, kadamuan da, taga probinsya man. Hindi mo mabalaan nga ang Iloilo City, separado sa probinsya sa Iloilo. Hindi mo na mabalaan. Hindi mo mabatyagan nga separado. Pag-abot mo dito sa balay ka lang eh. Madamo sa mga Ilonggo nga may balay sa syudad, may balay man sa probinsya. Hindi na ko yung mag-intra sa politika sa syudad. I-limit ko lang kagalingon ko sa achievement nga ina. Dalayawon ina. Amo man lang pamangkot, ina bala dalayawon, ang sabat ko hoo, dalayawon ina. So kinanglan pasahan ta sa resolution to commend her. Dayawon ta siya. Kasi man nga for example kung nadayaw na to siya bisang city government mapasarap pa kamuliwat sang reso. Kung gindayaw siya, pasar mo kami gihapon. Ano to yan, wala niya labot kung gindayaw sa wala. Gapati ako yan na diri sa sangguniang palawigan, kinanglan mapasa kami sang resolution na dayawon siya. So hindi ato motivating factor nga kay wala ta siya ginawa. Wala kami session nagligad. Napasar ko, naging pa-prepare ko na ang resolution. Kay siya napilian bilang presidente sa Visayas. Kaya sa naging dayaw sa namon. Anong epekto kung hindi namon sa pagdayawon? Tiling ko dito ka na lang sa Lunes. Tubangan ko flagpole. Do hindi na maayos siguro sa pananawan ko. I think that's not the right thing to do. The right thing to do, diri sa dayawon, sa sulod sang sangguniang panlalawigan. Hina nga pananaawan ko, maski diin ka na sanggunihang bayan, o sanggunihang panlalawigan, o sanggunihang panglungsod, pariho ina
nga opinion. Hindi ay masaklaw ang mga city councilors ini kiti wala nila gin pasaranto pero ikaw ay gin pasaran mo di sa province. May ko lang kabalo sa ila, may ko makastorya sa ila. May ko kami kilit anay. Hindi ko siguro kahusgasin na kami ko kabalo sa sitwasyon to nila. Nabasa ko lang ini nga nagdaog siya, so kapati ako, nakinanglan dayawon siya. Prior to this board, nakita mo man no, nga waay tumadayon? Nabasahan ko mga way mo dayon, pero una ako nakita nga nagdaog siya, nagprepare na ko sa akong resolution. Bombo Cham, si 5th District Board Member Attorney Rolex Suplico sa pagbasara diri sa nga resolusyon. Ti si Board Member or ex-officio Board Member JP Piñol kay naging president pa ni siya for PCL sa bukos diri nga Visayas Island. Ginpasaran man ini nila ang resolution pagbalik diri. So why mahulat pa kuno sa flag sem or sa flag ceremony para dayawon kay the formal and the proper way sa sulod sa apat ri ka haligi sang sangguni ang panlalawigan Bombo Cham, pero hindi naman sila ako nang mag-entra. This is just for the pride of Bugos nga Iloilo, syudad kag probinsya Bombo Cham. Kung sa mga hurubaton pa, give Caesar what is due to Caesar. Galing iti Vice Mayor Labia pangalan, Lady Julie Grace, hayo iya lab, ti give love what is due to love. Do mo silang guwa niya. Coming from a veteran legislator. Oh. Wala man niya kuno kung sa syudad ya, ti do baliwala sa ila, ti why kuya labot. Awa mo na mal ni board member Rolex Suplico. Ya kay ti nagakaangay lang nga mga musin nga mga achievement ginapasindunggan hindi lang kay didto iya sa may flag ceremony, no? Diri dapat may ara man kita sang pag-comment pagpasidungog, no? Within sa pila ka mga corners dira sang isa ka sanggunian or isa ka ano nga nang ginatawag Bombo come again? Session hall. Nag-second motion man to tanan, nag-raise man to ang kadamaan no sang mga board members Bombo Cham ginsuportahan man nila ang ginduso dari ni board member Rolex Suplico bangod kiti nagapati sila nga tinagakadapat lang pero amo lang na within the bounds lang diri sang achievements kinaga-represent sila Iloilo pero hindi na sila mag-intra kung ano man ring iya kuno sa syudad Bombo Cham. All right. Inisi Bombo Pauline Dimitili Pilioran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Pauline Piliora sa imo siniyang follow-up report. Una, sa mga manupang isda naton, ti dapat hatagan man sa nagakiko nga pagtamod sa aton sining gobyerno. Ano ang balsa nga kapitan to sa sakayan? Sa fishing vessel? Mahal krudo, barato, gyapon isda. Ti pila ang ginagasto nila sa aton sining mga kabumbuay nisla iya sang siling nga ginatos lang ka litros, no? Mil nga litros ang ila sining ginagamit. Sa bahay naman karon iya sang sangguniang panlalawigan, ti why to iya sang sesyon sa nagligad mo, ti subong lang sila kapanigayon sa sesyon sang nahibaluan ni board member Rex Suplico, no? Rolex Suplico rather, and may feedback coming from mga sangguniang bayan members nagikan sa Quinto Distrito nga nagbulig sa kay Vice Mayor Love agod nga mangin national chairperson sa nga NMYL ti gin-congratulate niya sa aton sining mga kabumbo, no? Why man saya kuno iya sa nga labot pero iyaya ginatagan niya lang sa kabilinggan ining accomplishment, no? Sa isa ka prestiyoso sini Manwa nga organisasyon isaya ka Ilongga, no? Ang nagdaog kagin lutos taga Ilocos pagani ito ang nangin kasumpong niya sa nasambitan sini nga posisyon. May kaangtanan sini yari karon sa aton sini nga linya live si Vice Mayor Love Baronda. Vice, good afternoon. Si Bombo Cham live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Hello gid sa imo Bombo Cham kay sa imo tagpalamati mayong hapon. Maluyag lang naton may baluan ang imo sining pahayag Vice sa matapos gati dito iya sa sanggunian panlalawigan gin-comment ikaw dito ni board member 5th District Board Member Rolex Suplico sa imo sining achievement as the national chairperson sang NMYL or the National Movement of Young Legislators. Pisar nga ti hindi pa man siguro malipatan or nadumduman pa man sa aton sini mga kabumbo diri sa syudad
nga ginpaiway iya sa mga kupdanan nimo sa City Council, Vice Mayor Love? Oo, well, actually, na pagbalita sa akon, I really feel deeply honored, grateful no sa resolution nga ginpasar sa Sangguniang Lalawigan of Iloilo nga gin-sponsor ni board member Rolex Suplico. And at the same time, dugang pagid ang akon nga gratefulness nga naibalaan ko nga unanimously supported dili ini sang all members ng iya Sangguniang Panlalawigan. Commending me sa akon nga recent election as a national chairperson of the National Movement of Young Legislators. So I sincerely thank all of them no, ang aton nga mga provincial leaders sa sining nga recognition nila. I believe that they also understand nga hindi na ni siya nga personal milestone, but also a reminder na we as public servants pwede kita dili nga makakontribute meaningfully sa national stage or national discussions on youth leadership and governance. So at the same time no, Bombo Cham, ang ini nga commendation ginadala ko man ang akon mga fellow public servants, not only sa National Movement of Young Legislators, kundi sa bilogid nga mga women in politics nga who continue to place public service above personal or political interest. So akon nga ginapadayon ko gid ang akon nga purpose nga magpadlagan sa national stage para mismo ang aton nga concern sa LGU matagaan man didto sa open discussion didto mismo sa United Union of Local Government Authorities of the Philippines. Okay. Vice, why ka man matandog ang imo sini Abi Balatsyagon kay sa iban pa ya magahalin ang commendation kag wala diriya sa mambal naton Abi imo turf bilang the Vice Mayor sa bahin sang Sangguniang Panlalawigan or panglungsod rather? Actually, though, overwhelming din no, ang support nga nabaton ko sa sagwa sa City Council or sa Iloilo City Council. Kay they have been communicating with me, nga message sila sa akon, nga kung wala man ako gintagaan sa City Council na ako mismo, sila mismo mahatag sang resolution para i-honor ako. So ginakabig ko gid na no nga appreciation sa tanan nga nag-reach out sa akon nga mga kauban ko sa mga kaupod ko sa NMYL. At the same time, even those outside of NMYL, nag-show gid sila sang support sa akon. So aside from the Iloilo province sa Sangguniang Panlalawigan, actually nag-express man ang Sangguniang Panlalawigan sang Antique province nga nagpasar man sila sang resolution nga gina-congratulate kag ginahatagan dungog nila ako sa probinsya man sang Antique. So this is really an overwhelming support nga akon gid nga hold dearly sa akon nga heart. All right, lastly siguro Vice, do nagalayo ang suporta, ang nagasuporta simo diriya sa city do siguro hindi malipod sa ibalo sa mga kabumbo naton. Do isa lang diri ang supporter mo si Councilor Shin lang gid? Oo, gani si Councilor Shin lang. Kag siguro ang mga nakaagi sa NMYL or National Movement of Young Legislators makabalogid sila kung paano kag kung ano kabudlay mag-lead sang isa ka dakong organisasyon, and at the same time ano kabudlay magdaog sa national stage. So siguro that is why they feel me nga isa ini ka honor nga bilang isa ka Ilongga, bilang taga Region 6, bilang isa taga Visayas, the only one from the Visayas actually nga nakaabot sa national stage nga nahatagan gid sang sining honor. So I just remain thankful sa support kag sa love sa mga fellow legislators ko. From the term national ti bugos di nga pungsod, Vice Mayor Love? Oo. So actually Bombo siya, mga akon lang siguro bala naman na sa mga tao, bala naman na sa pumuluyo kung nga hindi ako pagtagaan diri sa City Council sang isa ka resolution kag kabaluman ko nga maalaman ang mga Ilonggos. All right. Sige. Vice Mayor Love, thank you so much for your time. Once again, good afternoon.
Thank you, Gid, Bobo Cham, kag sa imo tagpalamati. God bless us all. There you have it, si Iloilo City Vice Mayor Lady Julie Grace Love Baronda. Di ginaabi-abi niya ang suporta sa iya sining mga kasimanwa apisar malayo, no? Hindi lang gali kay sa bahin sa Sangguniang Panlalawigan, kundi dito man iya sa bahin karon iya sa Sangguniang Panlalawigan sang Iloilo, kundi dito pagin iya sa bahin sa Sangguniang Panlalawigan sa bahin sa probinsya sang Antique. Sling ko gani ba galayo imo yang mga supporter ba diri sa syudad sa Iloilo ay kaniya supporter si Councilor Shin Langgen. Oh, my goodness, aton sini nga mga kasimanwa. Anyway, ang importante sinadra makabigtaman iya nga bugal sa mga Ilonggo ini kay ang National Movement of Young Legislators isa ini ka significant organization sa pungsod Pilipinas nga kung saan gina-compose ini sa mga elected local lawmakers, municipality, city, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ara dira mga vice mayor, provincial board members, vice governors nga nagapang-idaron 40 anyos panubo, no? Ang NMYL ginapundar sa tong 1991, no? Kag nagaserbi bilang isa iya ka crucial platform for youth leadership, good governance, and the policy development. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ang NMYL sa aton sini nga mga kabumbo ang tinutuyo sini naga-empower sa mga young leaders in governance, no? Na promoting new politics, no? Tama na nga mga traditional politics o traditional politisyan. Amo na new politics na kita subong. Sa aton sini nga mga kabumbo, advocates sa nga brand of politics nga nag-focus sa principle, platform, and performance. Ining 3 Ps. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti ari pagid developing responsive legislation, partnership with national government, kag capacity building. Di kontra mo to taga Ilocos, mga siguro gamiton ko nga pang terminolohiya, mga bata-bata, mga Marcos to, tapos sa perdiyon mo, sus Maria Kagusip. Ano nga bugal ina? Balikan naton dugang pingin sini mga balita kag informasyon sa aton sini pa rin nga pagpangalaga diri sa Bombuanay sa unto matapos sa pila ka importante nga mga pahanumdum. As kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15,
ukon umpisa alas 10 ang aga. Ang may luyag nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Bulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kulang-kulang, but gipasalamatan na ni Kagina, no? Sa bahin karon iya sa mga manupangista naton nga mga kasimanwa, ini sila banwa ang nagapabutsyag nga mahal krudo, barato isda, no? So dako ang kapital kiti 4,000 liters ang ila sini nga gina konsumo sa ila sini nga pag pangisda, no? Tapos may 2,000 liters pa nga reserba para nga in kaso por kaso may emerhensya, may may gamiton sila, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, apisar nga ti kompanya man niya sa mga fishing vessel ang direkta sini iya nga naga-transaksyon sa pagkarga sa mga gatong, but sa bahin karon iya sa mga manugpangisda apektado man sini ang ilang kita. May epekto sa gyapon. Di magluwas siya sa mga nila-operate sa mga kompanya. How about ya ang mga ordinaryo sining mga nagagamit sa mga motor bangka bla? Kumusta ayhan ining ilaman sini iyang sitwasyon sa karon sa sining asod-asod man nga pagpatuman sang pagpataas ang presyo sa produktong petrolyo, although nga staggered gani ini, but mabatsyagan sa gyapon ang kabugat sang presyo sang produktong petrolyo. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang aton sini nga gobyerno may mga ginapatigayo naman sini ang mga nagakigo nga mga mitigating measures, just like sa pagpasiguro man ni President Bongbong Marcos sang stable nga oil price or
oil supply sa aton sini nga mga kasimanwa, lauman naton nga magtupa ini. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Anyway, sa aton sini mga kabombo, standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Rinchid. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Talan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latonda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gidsubong ngang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties.
Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga. Ang may luyag mag-avail sa Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Agud makalikaw sa food poisoning ukon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid. Sa inyo tanan mga kabombo, balikay kita para sa kahapon lamang program. Ako si Tita Regine. Salamat. Kay ara ka na naman dira, liwat nga nagaupo diri sa aton sa pagpamati sa mga kasaysayan nga aton nga pag-enjoyon sa sining nga hapon. And kung nagpadala ka sang imong story, bantay gid basi isa na
ang imo nga istorya nga aton nga pagabasahon sa sini nga hapon. And to those nga interesado man kag may ara man sa mga stories nga luyag man nga i-share diri sa KLP, anytime you can always sit down and then you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope busog na kamuda. Ano sundaan nyo? And maybe gainom-inom na kamuda. Anong snacks? Of the night kita sa pagpangapi-ngapi ninyo or pag-inom sang something cold. Enjoy! This is Tita Regine and here's our song para sa inyo sa sining hapon. This is from Ian Braille, Bagyo. Good afternoon. Welcome sa KLP. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Bagyo. Oh, oh. Ika'y isang bagyo. Kung may ara man sang bagyo nga luyag naton pangayoon para nga mag-igo diri sa aton, inaamo ang bagyo sang Russia, bagyo sang kaluoy. Kung tani mo untat no ano ang giyera sa Middle East, and of course sa bagyo sa mga blessings para sa aton tanan. 12 minutos na makaligid ang tak ng alas 2 sa hapon, umpisahan ta ang pag-enjoy sa mga stories. My other story si Lolo Dencio, and this is all about sa sunog. Dear Inday Regine.
hapon sa imo kasi tanan nga tagpalamati sa imong mga programa kahapon lamang. Inday ang akong istorya parte sa sunog sa amon barangay. Suno sa Marites, may nalipatan nga appliance nga nasaksak, nalipatan hukson. So amo ato naglupok, nag-ibwal ang kalayo. Waay na nila mapalong kay tama kabaskog sang hangin. Kagang balay sa igad sang suba, gadinikit-dikit lang, ding-ding lang ang pagitan. Sang una inday, ang balay diri malaka lang. Paano? Ang isa ka nanay nagbata once, tapos ang once ka bata nagpalangasawa, kay nagpalamana, diri man nagdasok. Ti ang halimbawa daw sardinas. Hasta diri sa tubig may balay, ang CR ara man sa tubig. Kaginday, ang mga bata diri halos natapos grade 4 lang. Ti sa magdalag ko, kompleto. May kawatan, may managbaligya sa ang shabu, ang natabo, presuhan, ang lagpak. Pati ang compling sang emergency hose, kinawat, kani makabulig pa ato. Basi compling. Anyway, sa subong, masako sila sa pagpaobra sang ilabalay. Inday sang primero, wala ako kapatsag kulba. Kag napensar ko, duha na kasunog ang ako naagyan. Sa tunga pa sang lawod. Ang una ko nga experience sa Cagayan de Oro. Alas 7 sang gabi, naghalin sa pier sang Cagayan de Oro ang barko. Alas 9 sang gabi, gulpi lang, nagring ang fire alarm. Nagpinangita kami kung diin naghalin ang kalayo. Galiinday sa upper deck. Ang stockroom sang ulunan kag habol, pagbukas ang puwerta sang stockroom, nag-ibwal ang kalayo. Gingamitan namon sang fire extinguisher, pero hindi na masarangan. Amo to, gingamitan namon sang fire hose. Ginbasa ni kapitan sa higad sang hunasan, kay tama nakadako sang kalayo. Mga alas 9 na, kag napatay namon ang kalayo. Ang iban nga pasahero, nagpalanaog kay manabaw ang tubig. Alas 9 sang aga, nagbiyahe kami pa Iloilo. Kaibabaw lang ang nasunog, pag-abot sa Iloilo, gin-transfer namon ang among pasahero sa lain nga barko. Ang ikaduha, sa tunga sang lawod sang Antique, malapit sa Isla Batbatan. Inday na istorya ko na ini, amo ini nga istorya nga una ko gani nga nadagaan. Pero suliton ko, mga alas 5 sang aga, nagbugtaw ako sa pagkadto sa radyo sa pag-rosary. Kay kami ga rosary, upod ko ang lady attendant. Pagwa ako sa akon nga kwarto, nakibot ako. May nagagwa nga aso sa amon airbin. Nagsenyas ako sa amon officer, amo nga ginpatawag ang tanan nga seamen. Dali namon ginladlad ang fire hose. Ang malas, wala magandar ang amon nga fire hydrant. Ginimo namon, masigtimba sang tubig sa dagat. Inday, mabudlay, kay ara sa sulod sang bodega ang sunog. Gulpi lang, nag-ibwal ang madamol nga aso, kag dala kalayo. Huwag kami mahimo, kay ang fire hydrant wala nag-andar. Amo nga ginbara ni kapitan sa hunasan sang Batbatan Island, kag mag-announce, abandoned ship. Ginpanghulog namon ang tanan nga lifesavers, kag ang tanan nga cargo net, ginpangtunton namon. Diri nag-agi ang tanan nga pasahero. Gindala namon sa hunasan sang Batbatan Island. Ang problema, damo ginuhaw, kadamo lubi. Naglisensya kami, ginbaligya sa amon, tagpulo ka pesos ang isa. Ang problema, wala gamit sa pagbuka sang lubi. Ginlampos namon sa bato. Alas 8 sang aga, nagabot ang pulis ang Kulasi. Damo sila, mga dala nga tubig. Ginasulod sa plastic, kag mga tinapay. Wala pa uso ang mineral water sadto. May nag-agi, isa ka bilog nga baboy. Maayo lang, nadala sang amon kusinero ang iya kutsilyo. Ginpatay ang baboy, kag ginsunog. Tapos, masighiwa sa pagsugba. Dugay-dugay, nag-agi ang barko sang William Lines. Tinagdulong sila, ginbinlan kami, duha ka sako nga bugas, kay isa ka kahon nga tabagak.
kag dako nga kaldero. Ang problema, wala tubig nga inugtigang. Gintudlo kami sang pulis sa ibabaw sang bukid, may bubon. Amo to inday, nagdinaguso kami sa pagkuha. Abaw, nahimutaran ko, damo pitik-pitik, kag daw lago nga gagmay. Nagsinggit ako, hindi ka mo mag-inom, kay damo sapat-sapat. Maayo, alas 12, nag-abot ang amon isa ka barko nga San Paulo, may dala nga pagkaon. Diri mo makita, inday, wala sang manggaranon, wala sang imol, kay masigsalod sang pagkaon, kay wala pinggan, ang binulokan, ang pihak nga lubi, amo ang ginhimo nga pinggan. Alas 3, nag-abot ang dako nga pump boat sang Kulasi. May dala nga pagkaon, kag doktor kag nurse. Dugay-dugay, nag-abot ang Philippine Coast Guard, upod sa amon manager, sakay sa helicopter. Ang Coast Guard, wala gidala, bisan ano, sila pa nangayo tubig. Sa sobra ko kakakapoy, ginuba ko ang dilargo ko nga basa, kag ihaboy sa bato. Ay inday, pagmata ko, wala na ang akong dilargo. Upod sa akong wallet nga may unod nga 200 pesos. Mayo lang may nakita ako nga tuwalya nga ginahalay. Kinuha ko kag itampi. Inday kay upod ang kabit sang amon kapitan. Ginpamangkot ako. Densyo nga nasunog ang inyo barko. Ginsabat ko. Paano? Damo gampang kalayo. Ay naakig siya sa akon. May nag-alabot nga pump boat. Ang iba nagbayad sa pagsakay. Alas 6, nagamat-amat guluwa ang dalagko nga talim babaga. Inday, kadalagko, lain-lain ang kulor. Alas 8 sang gabi, nagabot ang isa namon ka barko sa pagkuha sang survivors. Ang mabudlay, nagtalang. Imbis madungka kami sa Iloilo alas 9, nakaabot kami alauna. Inday, kinulang pagkaon. Ti ang tanan nga dilata, ubos. Pagdungka namon, damo nagahulat nga familia kag radio reporters. May isa ka reporter, gin-interview ako. Why ko ginsapak? Kaya gin-interview sa akon, lain, kung ano ko ang siman nga nagabaligya balot. Ti dayon ko siya gintalikdan. Pagpauli ko, naglibog ang ulo ko kay wala ako inugplite. Ang ginimo ko, kinabalan ko ang taxi driver, sa balay ko na lang bayaran. Pag-abot sa balay, nagpanaog ako, pero pagbalik ko, wala na ang taxi. Sa pensar ko, siguro, naluoy sa akon, kaya nagatampi lang ako sa tuwalya. Pila ka adlaw, ginpatawag kami sa amon opisina. Isa-isa kami gin-interview, ginpamangkot ako kung anong nabatyagan ko sa masunog ang amon barko. Samtang gasabat ako, nakatulo ang akong luha. Siling ko, sir, dako nga kasubo. Doon nadulaan ako sang isa ka iloy. Kayang amon nga barko, amo ang nagahatag sang amon pangabuhian. Bilang siya ang gasagod sang amon familia. Inday Regine, do kalawig na gid. So hasta na lang diri anay. Salamat sa paghatag sang kabuhi sang akon inagyan. Ang tagsulat, Lolo Dencio. Si Lolo Dencio niya ang very lucky. A true survivor. Tina-survive niya, duha ka sunog sa barko. Sadto nagasakay pa siya sa barko and subong diri sa duta, na-survive niya sa gihapon. Ang nagluntad nga sunog sa ilang lugar. So we're very happy that you are safe, Lolo Dencio, and I'm sure nga nakabulig man siguro, no, ang imo nga mga nangin training sa nagasakay pa ikaw sa barko. Kag mga experiences mo nga nagahatag duag sa imo nga kabuhi, kag kanami because still ma-recall mo ang ini nga mga inagyan mo. Madami nga salamat sa liwat. Alas 2:22 ang ato nga oras. Sa ato nga pagbalik, sulat naman nagikan kay senior citizens ang 3rd District ang ato nga i-share sa inyo tanan. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma. Second story is from Senior Citizen of 3rd District. Written March 6, 2026. My ever dearest Tita Regine. Good afternoon, mga KLP lovers. This is Senior Citizen of 3rd District. I feel quite hesitant whether or not to write kasi 9:30 na in the evening. Friday today, and I need to finish a letter. Bisan isado lang para madala ko buwas sa akong nga klase every Saturday, ang WCC. Sige, akong desisyon ay magsulat gid. Kag feeling ko man nga matapos ko pa ini March 6 ang ginasulat ko ini, kag first Friday pa, schedule sa among nga recollection sa among nga barangay 2 p.m. Tanan nga sakop sa among parish, ginakaduan ni Father para maghatag sa recollection. Pagkatapos ang talk, isunod dayon ang confession. Handom ko gid nga maka-confession, pero hindi ko gusto mag-confess kay Father. Siya ang amon parish priest, kay nahuya ako. Though family na lang namon nga mga catechists. Ugaling, ginaisip ko man na kung hindi ako mag-confess, hindi gid madula ang guilt sa akong tagipusoon. Grabe gid akong pangamuyo sa Holy Spirit, nga tagaan gid ako sang courage, nga masugid ko ang akong mga sala. Lord, tagai gid ako sang kaisog, para mapakigbatuan ko ang kahuya. Nagapadulong sa bulan sang Kwaresma, kag kinahanglan gid matinluan ang akon nga tagipusoon. Ambal ko sa akon self, hindi ako magpadaog sa panulay Mag-confess gid ako. Okay na lang si Father, mayo gani kay close kami, kag madala niya ako permi sa pagpangamuyo. Ika-second ako nga nag-confession, tisiling ko kay Father, nahuya gid ako tani, Father, mag-confess sa imo. Pero madugay ko na ini nga ginahuptan sa akong tagipusoon nga sala. Kag wala ko pagid ini masugid kay bisan sino nga pari. Senior citizen na ako, kag ang sala during the time nga teenager or young age pa ako. Basi kwaon ako sang Ginoo, hindi ini mapatawad. So amo to Tita Renj, kinapiyang ko lang akong mga mata kag isay-say sa pari. Nagpasalamat gid ako sa iya after napatawad na ang mga sala ko. Kag siling niya, pangadi ka sang Ginoo ko Hesukristo
Samtang ginapray ko Tita Reg ang prayer, to hindi ako makahambal. Kay feel ko gid ang pagmeet lang sang prayer. Napatawad na ang imong mga sala, kag magpangadi ka sini, kag dugangan mo sa imong mga personal prayer. Antes ako maghalin, nagpasalamat gid ako kay Father. Grabe ang kanami isang feeling ko, nga tama ka mag-an ang akon kaisipan, kag may mga luha pa sa akon mga mata. Reconciliation and repentance gid Tita Reg. Hindi naton mapaktan ang swerte naton, kag dapat mangin mabinantayon gid kita sa tanan nga tion. Wala sang pili si kamatayan kung ano oras ang tagna sa aton nga kuhaon na kita. Tama ini ka importante nga sakramento sa aton nga pagtuo. Pagkaon ini sang aton mga kalag. Prayerful gid kita kag maghimo sa mga butang nga langitnon. We are only temporary citizens here on earth. Concerned man kita sa aton brothers and sisters. Amo lang nagaling. Ang problema kay ang mga gina-invite namon to halos wala gid tiyempo sa mahal nga Dios. Ginadala na lang namon sila sa amon pagpangamuyo. Kami nga mga katikista, hindi man kami perpekto, apang ginahimo lang namon ang amon nga role para ma-inform ang madamo ang katawhan sa aton katungtanan kag responsibilidad sa mahal nga Dios. Kabay madamo gid ang magsunod sa ginatudlo sang aton simbahan. Tawo lang kami kag may mga time gid nga ara ang katamad apang gina-convert ina namon ang katamad sa kapisan. Kag ang ginahimo namon suno sa kabubuton sang Dios. Bisan daw tamad kag natuyo, go gid kami kay para ini sa Ginoo. Bisan tigulang na ako pero gingrab ko pa ang opportunity nga mag-eskwela. Kay para sa akon, tama ka advantage gid kay naga-teach ako sang catechesis. In reality, mga classmates namon mga malam, nagatagod-tagod ng iba. Halin pa sa malayo nga lugar para lang mag-eskwela. Ang iban, personal nga nagabayad sa tuition. Kay para sa ila kuno, tama ini ka importante. Ang ginatudlo sa amon, importante gid. Sa amon parokya, 4 kami ang gina-sponsor sa amon nga parish. Hanggod ini nga grasya para sa amon. May allowance pa kami. So para sa akon, ang grasya sang Ginoo yara gid sa aton tanan. Hindi naton gina-expect, kaya nag-aabot lang sa aton. So hasta na lang anay diri Tita Reg, 10:30 na sa gabi, kag it's time for me to rest. Madaming salamat sa pagbasa sa akong sulat. More stories soon. God bless you, Tita Regine, sa liwat. This is Senior Citizen of 3rd District. Kag kind regard sa tanan nga mga suki sa KLP, kag sa tanan nga mga letter senders. Senior citizen kay ginatuman mo gid ang misyon nga ginhatag sa aton Ginoo nga magbulig, spread the good news and join sa iyang ministry. I'm sure the Holy Spirit would always be with you kung ano man da ang mga problema. Well, pangamuyuan naton kay ipasa Dios, no? Kay with him nothing is impossible and he is our waymaker. Kagang tanan matabo. Sunod sa iyang aluyag. Kita, mga sumulunod, kag mga servants sa aton nga Ginoo. So, salamat gid sa liwat. You are really enjoying what you are doing for the Lord. Kag kanami man, no? Ngati, nakakas na ang guilt mo, kati nakahimo ka na sa confession, kundi mag-ana gid man ang imo nga ginabatsyag. So, tanan kita, no? Before Holy Week, dapat makakonfess kita. Oras naton, it is now 2:32. Magapanambali kita and we're going to give you the 8th letter of multiple stroke survivor. Sa pagbalik na sa KLP, kaopen ninyo si Tita Regine. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Balik kita at 2:34 in the afternoon, and this is the 8th letter of multiple stroke survivor. Ang iyang journey kung paano niya nga na-survive ang 8 man ka stroke na natabo sa iya. Dear Tita Regine. Sa liwat, maayong hapon sa imo Tita Regine, kag sa staff sa Bombo Radio, kag sa matag palamati, kag tumalan-aw man sa imong matahong nga programa, ang kahapon lamang. Tita Regine, ikawalo ko na ini nga sulat, bahin sa akon nga multiple stroke journey. Sa pagpadayon ko, na-mention ko sa ikaduha ko nga sulat, ang pagbag-o sang kabuhi ko, kag ang nangin routine ko. Ari ang kasugpon, tita. So nagbalik na kami sa asawa ko diri sa Manila sa January 3, 2018, halin sa bakasyon sa 2017 Christmas kag New Year celebration, gintingwaan ko gid nga mangin normal ang kabuhi ko, bisan ang kamatuoran, tama ini kabudlay sa akon. May mga videos man ako sa akon nga stroke recovery progress, Tita Reg. So naghimakas gid ako nga mangin independent as much as I can. Isa lang ang pinaka-hardest mental battleground ko. Sang tion nga nagaisahanon ako sa balay, tita, ang depression. Wala unta tukar o kung nagahambal sa sulod sang utok ko ang mga nagakalain-lain nga tinagkaangay sang wala ka ng silbi, hindi ka nagagaling, papalitan ka na ng asawa mo, magpakamatay ka na lang para matapos na ang paghihirap mo. Uminom ka ng lason, marami kang mabibili online, mura lang. Umupo ka sa palangganang maraming tubig, tapos yung extension, ilagay mo sa palanggana, tapos isaksak mo sa outlet. Grabe, matuod tita, kung first hand mo, na ma-experience ang depression. It is a matter of your mental strength and faith. Pero syempre, tita, ang pinaka-importante is ang imo nga faith. Once nga ang faith mo ang pinakamabaskog, masarangan mo ang tanan, just like Job. Makabatsyag lang ako sa temporary relief kung occupied ang paminsaron ko sa iba nga pagkabutang. Particularly, ang passion ko, ang mag-repair sa computer. Kag kung makagwa ako sa balay para nga mag-on-site service sa akon nga mga customers. A little recollection liwat tita, para sa imong nga tagpalamati. Na-mention ko man sa previous letter ko, sanda ko pa ang income ko, makademand ako sa gusto ko nga kaunon. Always gidi na bagong luto.
Magluwas lang kung maghambal ako nga gusto ko na lang initon kung anong ara sa sulod sang ref. Pero sa nagbago ang dalagan sang kabuhi ko tungod sa stroke, ang sistema sang pagkaon ko, kay duha na lang kami diri sa sulod sang balay, magatiga ang asawa ko, nga paabuton, nga kaunon ko, hasta sa gabi. Ang sudan ko sa pamahaw, siya pa ang magaluto. Pero mabakal na lang siya sang luto nga sudan sa karenderya para sa panyaga ko kag panihapon. Wala man problema kung sa panyaga, kay makaon mo maninidayon. Pero may mga instances nga ang para sa gabi ko nga pagkaon, nagakapanos ang sudan. Gani, hulaton ko gidanay ang asawa ko nga makaabot sa balay antes makakaon. Kung kay isa tita, kung matabuan nga ma-traffic, alas 9 na siya nag-aabot. Pinaka-late kung kay isa, alas 10 sa gabi. Tinginaantos ko lang ang kagutom ko. Maluwas pa nga nalipasan na ako sa pagtumar ko sa mga bulong ko. May mga times man nga okay ang sudan. Kung hindi siya panos, ginarihit ko siya. Ginabutang sa sulod sa rice cooker, kag initon, kadungan sang bahaw. Kung mag-trigger ang self-pity ko, Tita Regine, hindi ko gid mapunggan ang maghibi, kag pamensaron. Na daw sang kasanulang, puno sa activity kag productivity ang kabuhi ko. I was surrounded by colleagues, friends, and families. Now, I am all alone. Ang mga ginakabig ko nga mga friends, amat-amat na nga nagakadula. Kinatagan man ako sa trabaho ko sa 6 months extended sick leave, pero sang nasa ika-5 ko na nga bulan, nag-decide na lang ako nga mag-resign. Gradually, I started to completely accept and settle to my new way of life. Everything sailed smoothly until November. November came with the news about the COVID virus outbreak. It was initially referred to as the 2019 novel coronavirus. Hindi pa man apektado ang Pilipinas sadto, kaya wala pa man ini nakasulod. So okay lang at the time, pero sa March 15, 2020, sa magdeklara ang aton government sang lockdown, kay nakasunod na ang virus sa Pilipinas with rapid widespread of the virus, nadulaan ang kalabanan sang trabaho. Maluwas lang sa mga health workers kag essential function jobs. Samtang, Tita Regine, may nangin good advantage ini para sa akon. Kay nauso ang remote assist repair, kag madamo ang nagapa-repair sa akon through remote. Kag kung hindi masarangan i-repair, ginapa Lala Move lang pakadto sa balay. Allowed man ang Lala Move sa lockdown, kay gina-consider man sila nga essential function at that time. So nagligwa ang lockdown. Sang June 2020, from ECQ to GCQ, napensaran ko man nga mag-apply bilang isa ka product solution specialist sa call center. With work from home setup. Nabaton man ako kay nakapasar ako sa pre-employment medical examination. Naipasar ko man ang mga online evaluation kag online interviews. Hindi naman mabudlay sa akon mag-apply, Tita Regine, kay may experience naman na ako sa call center. Na-hire kag nag-start ako sa training ko July 13, 2020. Ang schedule ko, night shift, Tita Reg. 9 p.m. to 6 a.m. gihapon. Wala man sa problema sa first 2 weeks ng training ko, tita. Hambal ko, okay man sa ako ng schedule ko. Wala ako sa mabatyagan nga unusual sa lawas ko. Pero sa pag-abot sa ikatatlo ko na kasimana sa training ko, July 27, 2020, alas 5 sang hapon, samtang nagapaligo ako, gulpi lang, nag-trigger ang mabaskog nga spasticity kag cramping halin sa dapadapa ko sa left side ko nga stroke affected part. Nagsinggit ako sa asawa ko kag nagtinguha nga makaabot sa kwarto para makahigda sa kama. Ang pamatyagan ko, naga-shutdown na ang left side ko. Kay tama kasakit kay nagakumos ang mga ugat-ugatan ko.
Kinambalan ko ang asawa ko nga tawgan ang therapist ko. Mayo lang tita, ang therapist ko 4 lang kabalay ang antad sa amon. Naabtan ako sa therapist ko sa kwarto namon nga alumpihit, grasping for my breath. Kag kilayon, ginpress niya ang mga points sa lawas ko agud mag-release ang mga nag-trigger sang atake ko. Nabudlayan siya tita kay hambal niya hindi nakasaka ang hangin sa brain ko. At that time tita, tama nakalamig sang pamatyagan ko sa ulo ko, the freezing point na siya batyagon. Pero maayo gid ang therapist ko. Sang makita niya ang blocking points, kag na-release niya ang blockages sa dughan ko. Sa left side ko, sa may liver part, nakabatsyag ako sang amat-amat kapag sulod sang hangin sa lawas ko. Nadula ang bara sa nostrils ko. May mga ginpang press man siya sa dughan ko, agud magsulod ang hangin. Amuman sa left arm kag shoulder ko, kay nagpalanig-ana. Ini ang kinakabig ko nga second stroke ko tita, kay mabatyagan ko sa brain ko ang pinakamalamig na temperature kung naghahana na nga mag-shutdown ang functions ng brain. Nagapasalamat gid ako sa Ginoo nga bisan lockdown, may isa ka tawo nga gingamit ang Ginoo para mangin instrumento nga ara ang iya presensya para hatagan ako sang milagro. In spite of the current pandemic situation, wala ako gindala sa hospital. Ginantos ko lang ang extreme pain, ang nerve cramping, ang hyper-increase of spasticity. Naghina man ang gana ko sa pagkaon tita. Oatmeal, lugaw, itlog, kag loaf bread lang ang masarangan ko kaunon. Amo lang ina for 3 months, kag nabudlayan ako sa pagpamuhi. Tita Regine, diri ko anay ipos ang istorya sang kabuhi ko bahin sa akong yung multiple stroke journey. Ini nga second stroke journey ko, natabo tungod sa willingness ko nga makabalik sa trabaho bisan may pandemic. Sa liwat sa mga tagpalamati kag tumalanaw sang kahapon lamang program ni Tita Regine, sundan niyo sa pagbasa ni Tita Regine ang istorya sa akong kabuhi kay sa ulihi, madamo gid ako sang lessons in life kag inspirations nga ma-share sa inyo. Sa liwat, madamo gid nga salamat ang matinahuron multiple stroke survivor. See how good God is? Sa tion, no? When you thought isa ka lang, but He sent someone. Kag sa grasya, gid ato sang Ginoo nga ara siya and He knows what to do. Nga waay ka nagindala sa hospital, kag na-regain mo ang imong consciousness, kag natabangan ikaw. Nga wala ka nadayunan, no? Nga maglala naman. So, amo na gali ang gina-experience ng somebody nga gina-stroke. Ka very vivid sang imo nga pagplastar diri sa amon. Kag well, siguro ang nag-trigger ang imong pagbalik sa work, no? Because night shift pa ikaw and we know nga kung stroke victim ka, you need to rest. Kag dapat ang imong nga tulog ara na gid sa regular, kag sa insakto nga pagtulog. Anyway, I'm sure sa mga next letters mo diri sa amon, sa imong nga pagpadayon, sa imong nga journey bilang isa ka multiple stroke survivor, mas madamo pagid kami sa mahibaluan, mas madamo pagid kami sa mga na-learn and mas madamo pagid kami, no, sa mga mabalaan sa imo, no, kung paano mo ini nga ginhandle ang tanan-tanan kag kung paano nga sa gihapon padayon ikaw nga nagapakigbato sa sinimo nga ginaagyan sa imong kabuhi. So padayon lang, madami nga salamat sa imo multiple stroke survivor. Oras naton, it is now 2:47. We still have time for another story kag sa pagbalik na ina sa KLP. Panugyan na rin sa
Tukon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon Next story natin is from Lola Amparing, who is turning 97 years old this April 11. January 3, 2026, niya ginsulat ang ini nga particular episode niya. So, nagpanamiyaw po diri siya sa aton sa Happy New Year. Anyway, mahal kong Tita Regine. Happy and prosperous New Year sa imo kag sa imo family, Tita Regine. Wow, ang dami-daming handa sa December 31. May mga pagkaon pa, mga nabilin, may lechon nga baboy, bisan hasta sa subong, no, nga ginasulat niya ang iningang storya, January 3, sila niya may nabilin pa kuno nga lechon. May salad pa sa December 29. Nga birthday ng asawa ng aking pamangkin at dito lang celebrate sa bahay kasi nandun siya sa Amerika. Tita Regine, damo-damo mga bisita, may nagakinantahanay, kaya may karaoke sila, kag tapos sound system. Gabi na matapos ang kasadyahan, ang pagkantahanay, kag ang kinananay. Hambal nila, himuon man kuno ang the same thing, ang the same handaan at kasiyahan sa darating 97th birthday ko sa April 11, 2026. Mabuti, Tita Regine, no? Sapagkat tapos na ang Holy Week. Kag, kadto ka mo diri. Invited ka mo. Anyway, rain or shine, meron o wala, tuloy-tuloy ang aking handa sa aking kaarawan. Tita, pangako sa ating mahal na poong may kapal, pangako ko yan, kaya tinutupad ko ang aking pangako para hahaba ang aking buhay sa mundo. Ganing for 100 years old, ganyan si Tita, si Lola Amparing. Anyway, Tita, I'm looking forward na siguro ito ang pinakamasaya sa kaarawan ko kasi Sabado, walang office, kaya ang mga mahal ko na mga dating eskwela ng mga professionals na baka pupunta sa aking kaarawan. Kahit hindi kami nagkikita kasi ang aking health will not allow me to travel. Pero Tita, kahit hindi kami nagkikita, pupunta sila kasi mahal na mahal ko sila at mahal na mahal man nila ako. Tita Regine, nadumduman ko sa subong ang akon nga mga inagyan nga mga Paskwa, kagdayan New Year, sa buhi pabala ang akon nga bana. Ang kabiyak ng puso ko. Ang pangyayaring ito ay isang alaala lamang na napakahirap burahin sa aking damdamin.
napakahirap talagang burahin mula noon hanggang sa ngayon. Tita, tuwing nagapahuway-huway ako, nagabalik-balik sa aking kaisipan ang sanguna nga mga masadya namon nga pag-upod. Sang buhi pa siya, mahilig ito sa pagluto sa mga manamit nga mga pagkaon. Ilabi na gid kon Paskwa, kag kon bagong tuig. Pero tita ha, maliban nga siloso, ay sobra pa ka-secretive. Kahit may dinaramdam na sakit sa katawan, hindi nagsasabi sa akin. At hindi rin nagpapatingin sa doktor. Hambal niya sa akon, doktor man kuno siya. Gani ang nag-self-medication siya. Gani pag-atake sang high blood, paralyzed gila yon. Piyong ang mata, hindi na makahambal. Siguro mga 7 o'clock in the morning, so gindala dayon sa hospital. Kag sang hapon na siya nga nakamuklat, pero hindi na makahambal. Hindi man mahulag ang katunga sang iya nga lawas. Pagdating ni doktor, gindala dayon sa ICU. Kung hindi ako malipat, last week ng May sa ICU hanggang July 12, 1984, nga nakuha ni Lord. So sa tungtuman siya sa ICU, ado-adlaw dito man ako. Pero nagasmile lang siya sa akon. Kung kaisa, nagatulo ang luha sa iya mga mata, kahit hindi na siya makahambal. Half of his body was paralyzed. Abi mo tita, dayon ko lang talikod sa iya, kaya hindi ko man mapunggan ang akon luha nga magtulok sa iya, nga nagasmile man, nga nagaluha man ang mga mata niya. Kabudlay gid nga ilubong sa limot ang ini nga mga experiences. Ang pagka-caring niya, pagka-loving, kag tanan-tanan na yan, ang mga household chores, hindi pa na siya gusto nga buligan ko siya. Hindi siya luyag nga mag-ubra ako, kay payat na payat ako, kag naluoy siya. Tita, ang caring, loving, pagka-caring, pagka-loving niya sa akon, sa tuwing hindi pa siya nagbabarkada, sa ulihi tita, ay masami na siya nga nagabarkada, kag nabuyo na sa sabong, kasino, pula puti, mahjong, pero hindi lang hilig sa pambabae. Sang wala pa siya barkada, tanan nga mga household chores, iya tanan-tanan. Sang ulihi tita, ay kagahod na, permi na naga-init ang ulo, gabi na akong magpauli, or kaagahon na, halin sa madyungan. Kung sugaton ko siya, akig-akig pa na siya sa akon. Kung mag-abot ako, dayon niya man na ipadulong sa akon para magpauli. Tita, nag-opposite na ang ugali niya. Sadto, loving, caring, at malambing magsalita. Nang bandang huli, ay siguro grabe nang iya ginabatsyag. Kay ako nahalata, sobra ang pagkaniwang niya. At paladaldal na, at palagi akong pinapagalitan. Siguro tita, hindi na maayo ang iya pamatsyagan. So amo to nga permi nagagalit kay nagasermon. Kung makita niya nga nagasugilanon ako sa lalaki, dayon niya ako nga akigan. Pero tita, nadumduman ko nga kada sulod ko sa ICU sadto, all smile siya. Nga nagaluha ang iya mga mata. Ang sing-sing niya sa iya tudlo, ginpakuha niya sa nurse, kagin butang niya sa iya dughan, kagin pahatag sa nurse, kagin suksok sa akon tudlo. Siling sa mga nurses sa akon, nga 3 na ako noong napatay, nga nakagwa sa ICU, pero siya na lang ang nabilin, nga very strong ang will niya to live. Amo na gani tita nga, reminded ako tuwing Pasko at Bagong Taon. Hindi naman ako kapugong, ka nagatululo ang akon nga mga luha subong. Tita, isa ka best, 2 weeks before kinuha siya, gipatanaw ko sa Serwana, ang akon man pupils ang una, siling sa akon sa Serwana, Kutani, gipatanaw ko kuno before isulod sa ICU para mabulong niya. Gintagaan lang ako sa mga dahon-dahon para ituob, kag amon gintuob sang bayaw ko sa idalom sang hospital. Pero wala man sang mahimo, kay ulihin na raw ang tanan, kay grabe na siya. Siguro ang baga o lungs niya punong-puno ng phlegm. Hindi dugo, kay almost 30 years nga panigarilyo niya, sindi haboy kag tulog lang ang untat sa pagpanigarilyo. Napuno na siguro sa nicotine ang iyang lungs. Kag tita abi mo, hindi dugo o blood ang nagwa sa o lawas niya, sadto, kundi plemas. Tita daw hindi na ako makatapos sulat, kay tuloy-tuloy ang ilig sang ako niya mga luha. Ganit tita, no? Kabay nga bisan kaluluwa lang na aking mahal,
Tungod lang sa mahal na po ang may kapal, tulungan man ako ang akong kalusugan at pahabain ang aking buhay sa mundong ito. So madamong inyong salamat sa liwat, Lola Amparing. Lola Amparing, salamat man, and I know very excited ka na sa iyong mga birthday. And kabay, no, ang mga ginapang look forward mo, nga magbisita dira sa imo, tanan sila makaabot, kid. Salamat, kid, sa iyong mga gin-share sa sininga hapon, and to those nga may ara maluyag nga i-share diri sa KLP. Anytime, pwede ka mo maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa laton ang mga kasaysayan, and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Let's see each other again tomorrow. Sa gihapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.